Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:38. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Online sa Fire. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:39. Maying gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sang aksyon Firing Line. Antes pa naman ang tanan maka-aksyon, senaryo na kita sang panahon. Sa aton sining linya, we have Sir Melvin Tiero sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Melvs, maying gabi. Yes, may gabi man si Action Brian, kag nato nga pinakauli nga lakat sa panahon na hasta sa buwas no Enero 22, 2020 Sabado, Lunes nga gabi. Aha. Sa gihapon na Northeast Monsoon o kunamihan ang nag-apekto sa kabugusan nga bayan sa Pungsod, Pilipinas. Maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan, subong may mga mahina man yung mapagulan nga dulot man sang amihan. Ang area naman sang Bicol Region, Eastern Visayas, Caraga, Cagayan, Isabela, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Aurora, Quezon, Oriental Mindoro, kag Davao Oriental. Ang Metro Manila naman kag iban man nga bayan sa Pungsod, Pilipinas, mangin kasarangan ng panahon nga may mga mahina lang kag mga isolated man nga mapagulan nga dulot sa gihapon sang amihan. Ang Negros Occidental lakip ng syudad sa Bacolod, maka-experience kita sa gihapon sang kasarangan nga panahon tubtob sa maglugalumon nga kalangitan nga may mga mahina man yung mapagulan nga dulot man sang amihan. Kasarangan tubtob may pagmulumadlos nga hangin gikan sa namin na nasidlangan ang naga-impluwensya sa kabugusan sang probinsya kang kadagatan may kasarangan tubtob mabulo-balod. Ang adlaw nagtunod alas 5:47 kay nakamagabutlak alas 6:11 buwas sa aga kag naton temperatura nagsugod lang kita 25 kag naglabot lang kita 30 degrees Celsius. Ito si Melvin Piero sa Provincial Disaster Management Program Division. Madamo nga salamat ka mga gabi sa luwat. Sir Melvs, si Mining sining sinimana, medyo maulanon pero tulutalit lang Sir Melvs. Yes, mangina may mga light rains lang kita, Action Bry. Pero wala kita sa mga kabig naton nga mga tropical cyclone nga sa ato nagapekto magluwas lang sa amihan kag ang cold front mismo among nagalabot naman kaina diri sa aton sa portion sang Western Visayas. Sige. Sir Melvs, salamat. Salamat kaming gabi. Maying gabi, sir. Matulot tawhaya aton sining semana maka-aksyon diri sa Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, kag bisan pa gani sa Bugos iya nga Pilipinas. Amo nang maing balita para sa aton tanan-tanan kay kon maulanon ang panahon
ang aton sining nga trabaho bala medyo may gamay nga pagdilatar, may upang. Kiti syempre hindi ka pwede ka paulan labi na gid kon mga outdoor ang imo sinitrabaho inang construction worker kay mo iya, tricycle driver, pedicab driver, ano pa dira barker ikaw, mga remedyo general, ang trabaho mo outside sang mga building baw kung nagaulan disgrasya gid. Pero hindi magsalig sa mga utod naton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasais 42. Subong adlaw Lunes kita, yari na kita sa Enero 20, 2020. Naga-monitor na kamo diriya sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Bukas naman ang aton sining Facebook page pagya sa Aksyon Radio Bacolod 684 nga pwede mabatian ang tanan nga news sa Public Affairs Program via Facebook Live nga pwede nyo i-click, share, kag likes mga kaksyon. Mayaraman kita sa YouTube. Type mo lang direksyon radiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay makamonitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account na follow lang Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton for tonight para sa inyo sining opinion mo, i-firing lane ta. Kung ano mga issues ta sa mga gabi kag balitaan, pwede ka mo kahatag sa inyo sining komento. Ayo lang ko ang inyong mga greetings, i-support lang na comment anay. Para mas mayo pag ang aton sining ilistoryahanay sining pagpangalagan. Okay, ang inyo sining opinion kag iban pa i-type lang dira sa inyo sining mga cellphones kag ipadala sa 0938-225-5017. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Sa Kinandan onboard na ini section Brian Morden of the Nakita Tubtob Las 9 ang takna sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Una sa balita, una sa aksyon. Ano bala mga dalag ko nga balita lokal nga hatagan naton sang pagtamod subong nga gabi? I-check tanibig karon may kinagsungka na ang driver sining wing van makaksyon nga nagdala sa isa ka persona kay na dira sa Barangay Mansilingan kon partikularmente sa Morsia Road mga kaksyon. Purok Katilingban, Barangay Mansilingan, dinala sa inisakay na kontani magabayad lang sang balayran sa Seneco. Tiyang driver sini nagpalagyo kay na pero nagsungka sa police station number 7 ang iya sining allegation kay nadulaan sang preno ang iya sining salakyan linasa kaginganoy niya ning pobreho. Aman na ning resulta sang kunari sa sulod sang syudad bala or inang padalagan kung isang pinagusto lang. Nagligad nga adlaw gani may ginlatratuhan ako nga isa ka dump truck nga ang tatak niya iya ka DPWH nagalabay dira sa may dalan sang halin sa may Villa Anghila padulong sa Circumferential Road. Dugalupad-lupad lang siya nga kadamo-damo sang salakyan. Ang driver bataon pa, siling ko na sabog urong tuntoy ini nga pinagusto na isang tahi ito nga sandalan kadako pa na sang karabaw nga ginabiyahe niya. Daw pang sangito niya lang ibang niya mga salakyan iya. Nakuhaan ko actually gani isang kuan nakuhaan ko sang plate number ang dump truck kay gina-drive niya. I-connect ko ni siya sa DPWH pangitaon tani siya kay para mahatagan man isang leksyon ang kangay sini nga mga driver nga wala bala sang pag-ulikid sang iban nga mga tao makomo dump truck dala saon mo dabi karon ang mga jeepneys lang damo-damo pasahero. Aga pa siya galupad-lupad na siya basi way panahuwasan sa iya grong suyuper nila. Sa balita, una sa aksyon. Sa iban nga balita lokal baka aksyon ting Comelec sini nga adlaw diri sa Bacolod kag around the Philippines nagumpisa na sang registration. Ang kay na diri sa Bacolod do medyo damo-damo no ang nagparehistro aga pa may nakalululinya na kag pero ay nablang organized balang pagtrabaho sa mga Comelec personnel diri sa Bacolod tidaw ka ang flow sang linyahanay do katawhay. Kag daw kanami congratulations si Attorney John Anthony Sarel amo ning officer in charge karon sang Comelec diri sa syudad sang Bacolod mga kaksyon. Actually may mga apelasyon ato siya sa Bacolod non kag bisan sino pa nga naga-monitor diri karon sa Negros Occidental. Kundi ang registration nag-start today kag mga end ini siya by September 21, 2021.
September 31, 2021, meaning next year pa, bao kalawig, no? Sobra isa ka tuig ag pila ka bulan. So dako san tsansan nyo nga makaparehistro, makapatransfer san temprano, agod nga hindi na kamuag diniguso dito sa pinaka last 3 days maka-action next year. Ang batasan taliwaton tani nga kung dintong hindi paglukpan, pawala lang, pero kung gasinigabong na, hala, dinalagan. Sa ibang nga balita, makaksyon sa lokal, uy buwas nga adlaw, alas 8, may ara sang pamulong-pulong si Lieutenant Colonel Jovis Pinido sa Barangay Banago. Banago, ganang natutukan niya sa nagligad tong biyernes ang hapon. First niya nga nagpatigayon siya sa buy-bust operation. Malapit to nga sa milyon ang nakuha iya sa Barangay Banago. Kag ang Banago last year 2019, based iya sa consolidation sa Bacolod City Police Office numero 1 o kon numero 1 sa may pinakadamo nga nagkaladakpan sang illegal nga droga ang Barangay Banago. Di ko nang Bacolod ginhambal ni Spinido nga siya bulais the city basing Banago pila kadlaw iamhon niya man. Tibwaso didto gid siya mamulong-pulong. In fact, sang Biyernes ang gabi naghambal siya. Sa diri ko maborda, diri ko ma-staros Banago. Balikan ko na karon. Sa iban makaksyon nga balita sa lokal, sa Negros Occidental, iya Kapitolyo, kapinisa kagatos ka mga casual employees sa Kapitolyo, tob-tob na lamang sa Marso 2. Uy, kaladula, ang trabaho. O kung sa Marso, samtang 1 ka milyon ka pesos, ibulig sang Negros Occidental sa mga biktima sang Taal volcano eruption. Siningabi na may ara gani sang isa ka grupo nga voluntad naga repacking subong mga kaksyon sa ila sininga bulig para dito sa mga Taal volcano victims. Diri sa Bacolod mga kaksyon, ari ka luyohom nga balita. Kay kun din tong manog tapos ng klase, pila na lang kadlaw, Marso na, manog end ng klase, managtag payas ang school supplies ang syudad sa Bacolod. Amuning na delay nga mga school supplies. Di ba si pang summer na niya guro action hands na? Kaya dapat yas. Ang klase last year pa mo. Anong klase? Hulyo, no? Hulyo ang klase, di ba, last year? Di Marso na, mag-graduate ng ibang kabataan, masaka na sa nung grade. Subong pa sila yung nagtag. Nung tabo sa Bacolod man, pang summer na ni guro. Kung nakukuro sa syudad, ginkuan na lang laging keep na lang ng action hands. Kag sa Marso, pag tapos ang graduation, amo pagpanagtag nila para sa Hulyo na lang, kundi makasave pa sila. Ora? Di ba? Marso na, oh. Di, kwan na guro, inang love gift na rin tawag sini for February, sir, no? Pebrero, kiti, kwan mo, inang bulan sa pagigugma. Sa iban nga balita wakaksyon sa lokal, ang business registration sa Bacolod, naglambot na sa masobra 14,000. Humalin sang Enero 2 Tobdob 17. Ati Mayo, kaya damo, guro na kabugtaw nga mga establishmento diri sa syudad sa Bacolod nga wala nakakuha permit last year, subong naghingagaw sila. Kadamo dan sa mga insidente diri sa Bacolod nga natukiban, may mga pension houses kay mga hotels nga wala gid sa mga business permit gali kay ongoing process. Halin na lang sang nag-umpisa sa nagtapos ang tuig nga process gyapon na. kundi nagkala disgrasya, ginpasiradhan. Pero kamakitan ta wala gid galibot ang Permits and Licensing Division Way guro nila kabalo nga on process panigali kundi nagtapos na lang way pamahuman ang business permit, man other kuha naman business permit. Oh, what Una sa balita, una sa aksyon. Sige, lasay 51. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Daligid lang kay antes kita magpalawod sa balita naton sa lokal, mga kaaksyon, diri kita na hintok-hintok kita sa mga balita gikan dito sa nasyonal. Polo update kita gamay makaaksyon dito ya sa Taal Volcano sa Batangas Province and Cavite area. Bangod nga sinimatiniyon padayon gyapon ang pag-alboruto sa bulkan nga si Taal. In fact, nagapabilin sa gihapon sa alert level number 4. Waya gapanaog dira gyapon bangod sa padayon nga tremor o kon nga tawag naton nga pag-uyog-uyog gihapon ni Bulkan Taal nga nagasuspetsa
ang mga opisyal sang pag-asa sang Feebox mga kaaksyon nga dako gyapon ang tsansa nga magalupok ini. Sa namuno ko na sa inyo 1960 na mention ko na nagligad nga nag-alboroto man ni siya kundi naghinalin to mga tawo. You know what, kung pila ka bulan ang hulat nila nga sang naglupok gid, 7 ka bulan. Sang naglupok gid siya do amo-amo ni subong. Sige lang siya aso bugas sang abo dira, pero ay pagidya to tali nga nakalupok abi siya. So hulaton gini siya nga magsigabong gid. Antes iya nga pabalikon o kung ano nga sitwasyon iplastar ang pumuluyo. Tiyan mo na galing bala ang mga kauturan tato subong, way man gyapon nagatulog formal sa ila sini mga evacuation center kay nganuman nagalinog to. Kulbaan man sila nga basi mga bulutuan to magkalaros bakman. Sa balita, sa aksyon. Ara sila sagwa sa mga bulutuan sa mga building dito sila tiner for how many days na nakaligad mga kaaksyon, ano? Ang iban to kaluluoy action hens kay nagapakilimos na lang sa higad sang dalan. Pero apisar sang sini nga sitwasyon nila, nakuha pa nila nga magpakadlaw sa publiko diri sa Pilipinas kag sagwa sang pungsod. Kaya kung di kadamo donations, gatinupa lang to mga donasyon iya, magluwa sa mga pagkaon, mga utensils, ka mga personal hygiene para kuha nila dira. Ang mga bayo gid tuman kadamo. Galing kang iba naga-donate bala do tinunton bala. May naga-donate to action hensya trahe iya mo pangkasal, suksukon sa mga evacuees man to kag picturean tinudog pakasal lang. May mga kurbata, may mga Amerikana, may mga nasa lain-lain nga mga bayo. Doon naghimo nga fashion show, nagwa to sila mo. Dito iya sa evacuation center sa Batangas mga kaaksyon. Amo na wala bisan, amo na kaluluoy sa ila sitwasyon pero nakuha pa nila nga magpakadlaw. Amo na yung Pinoy, iya mo, no? Sus, nasiplatan sang kwan, nasiplatan sa mga photographer kag sila mismo may mga cellphone man mo. Literatuhan kay ipalapta sa social media, nag-enjoy man sila kalantaw sang personalidad nila. Sa balita, sa aksyon. Pero terong panibag-o karon nga ginahimo sang gobyerno Pilipinas dito sa Bulkan Taal mga kaaksyon. Si Presidente Rodrigo Duterte nagpalayag nga magahatag sang 50 milyones pesos sa Batangas mga kaaksyon. Ang 10 milyones diri ihatag sa Batangas province mismo. Ang tag 5 milyones diri ipanagtag sa mga kabanwahanan sa nasakop sining Batangas. Pila ini 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kabanwahanan nga affected makaksyon. Tungao nila ang nabilin nga 40 milyones. So kabay pa no nga makabulig ini sa ila. Pura mo nagaling ang tagsa-tagsa ka mga pamilya dito nagapaninguha subong nga maka-move on buti din ka tungo patukod balay man. They need siguro sang relocation site na gid lang guro no muna bala maka-transfer na lang sila kay hindi pa man sila dayon makabalik dito sa area kung taga diin gid sila mo. Sa nambal ko na base maga-stay sila for how many months nga paabot kung saan o magalupok si Bulkan Taal. Iway gidya patod si Bulkan Taal kung saan o magalupok mo. Ang iban gambal gani nga lupok na kay para makabalik na kami to sa ila kuno nga ginhalinan bala kun din dapito. Ting iban nagalaom pa nga basi pila ka bulan bala maglupok. Ini mo man antos sila affected gidya didto ang negosyo sa Tagaytay. Kag iban nga mga pangabuyan apektado gid didto sa Bulkan Taal mga kaaksyon. May mga ginpahamtang na nga duha ka mobile hospital dito sa Batangas province para ma-address ang mga balatian nga nagaluntad pa sa evacuation center. May lanto yung may pamilya to iya nga may ara sang salayluhan nga pamilya man nila for a while makastay sila dito nga secure ang ila sining nga ikaayong lawas. Ay kaluluoy sa sitwasyon ano. So sa gihapon no diri sa aton sa Negros Occidental so far may mga naga-donate or nagapadala sang mga bulig. May mga volunteers kita nga nagapadala sa ina sini nga bulig dito iya sa Batangas mga kaaksyon. Sa iban nga balita mga kaaksyon sa national, ariyo ang iban nga balita sa national kuni nagligad nga adlaw palayag na ni Presidente Rodrigo Duterte nga mangin permanente ng
PNP Chief sang Pungsod, Pilipinas, si Lieutenant General Archie Gamboa. Subong adlaw ti formally ini siya ang orders and assumption bala sa iya sini nga office bilang PNP Chief ginpatigayon. So may automatic nag 4-star general ini siya sa mando man kag declaration kag hatag appoint ni Presidente Rodrigo Duterte. Si Gamboa isa ka graduate sang PMA, Philippine Military Academy, Class 86, kag siya na ni ang ika-23 nga PNP Chief sang Pungsod, Pilipinas. Nag-assume ini siya bilang OIC, mga 3 bulan gurayra, sang nag-resign bilang PNP Chief si former PNP Chief Oscar Albayalde bangod sang kontrobersiya nga ginatubang niya sa illegal nga droga. Si Gamboa way pa man nakahambal abi o way pa man siya nangin permanente nga nangin PNP Chief sang Pungsod, Pilipinas. Before pa ya mag New Year, nagpalayag na ni siya. Nga pinaka-focus niya for 2020 amo iya ang pagpanglagas sa mga high value target nga mga drug personality. Tilantawon tani kay subong permanente na gid siya, basi mas naglain pagid ang iya sa nga performance ikumpara mo siya bilang OIC. Iti mas nami magidyatod kon permanente ka na sa OIC ka lang nga di ka kabalo basi ka kason ka anytime, pero kon permanente ka pwede ka man makakas pero lain gid ya, no? Lain gid ya nga mo nang imo sa ning status abi sa isa ka police mga ka-action. So tilantawon tang leadership niya siniya, no? Speaking of shabu mga ka-action, si Presidente Rodrigo Duterte nagpadulong kahapon didto iya sa Cebu City mga ka-action. Kaya nagsaulog kahapon man sang Sinulog Festival ang Cebu, parihon isla sang Kabankalan, kon sa Cadiz ka naman niya Dinagsa Festival. Kon dito ka naman sa area sang Panay may mga ati-atihan festival dito. Diya Cebu, iya amo ning Sinulog Festival, Viva Santo Niño. Isa sa mga dinapit nga bisita wala sang liwan, si Presidente Rodrigo Duterte. Kagang iya nga speech dito mga ka-aksyon, naghatag naman sang kaguol, kung sa Bisaya pa naguol ng problema ang mga drug personalities dito sa Cebu mga ka-aksyon. Matapos ginpalayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga malala ang transaksyon sang illegal nga droga sa Cebu. Gin-cite niya gidiryo ang Talisay City mga ka-aksyon Cebu, hindi Talisay Negros, Talisay City Cebu mga ka-aksyon. Nga ang Talisay City Cebu mga ka-aksyon amo na diri ang grabe nga transaksyones kon shabu ang pagahambalan. Ginpang tudlo pa ni Duterte ang mga personalidad siya kagawad, mga law enforcement unit, meaning mga miyembro sang PNP, kag mga chief of police dito sa Talisay City Cebu mga-aksyon. Amo ning pinangbulgar ni Presidente Rodrigo Duterte kahapon iya nga adlaw dito sa speech niya sa Cebu mga ka-aksyon. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Last city in punto sa aton sa nga pagpangalagad. So, istorya gyapon sa ginatawag shabu, no? Diri sa aton sa syudad sa Bacolod, ang pagbalik na kag nagpag-duty na ni Lieutenant Colonel Joby Espinido, ginbantayan inisang halos tanan. Sa nahambal na naton, meron sa mga negatibo nga mga reactions, but more iya ang positive nga mga reactions kon Espinido ang paghahambalan. Kay kadamo sang gusto gid nga papason kag dulaon, i-minimize or i-neutralize anong mga words na mapwede magamit diri ang illegal nga droga sa syudad sa Bacolod. Sa diyan nga ti siya mismo naghambal nga shabulized city because of accomplishment sang mga kapulisan last year nga tuman gimantod kadamo sang dinakpanay mo. Pag intro pa lang sang Enero,
may 18 milyones na. O, sa isa ka semana, mga 20 milyones. Iya mo, ang nadakpan diri sa syudad sa Bacolod. So, mismo si Espinido, nabalaan niya nga mo ng sitwasyon sa droga diri sa aton sa syudad sa Bacolod. Ang patigayunan sa pinakaunang buy-bust operation ni Espinido, amo ang Barangay Banago, partikularmente na ang Sibukaw. Madumduman nyo si Rami Poha. Dira na disgrasya sa Sibukaw mga kaksyon, kag ginakabig ini siyang Robin Hood sa sinang nga lugar. Bangod man sa iya sini ikaayo o kon kaayo nga batasan sa mga pumuloyo sa nasambit nga lugar. Ang pagdahom anay sang kalabanan nga nagtauhay na kay tinadula nang ginakabig nila nga to amo to yang pinakabaskog dira kon illegal drugs ang paghahambalan, pero ara man gihapon in the person of Espinido, siya mismo daw natukiban niya kag nakatutok ang kanyon niya sa Barangay Banago, Subong. Sa nambal ko na last Friday sang January 17, nagpatigayon siya sang buy-bust operation kag malapit tunga sa milyon ang iya nadakpan. Kag ko na tsambahan, dako gito tani, galing na sa kuti nila, galing kay nakapalagyo ang subject nga puha mangyapon ang apelyido. Una sa balita, una sa aksyon. So, di ko ginmalimta ng hambal ni Espinido nga diri na lang ko may star sa Banago. O, doto something gidya ba lang nga gusto niya tiniran ini kag tutukan, Banago lang siya anay. Banago lang siya anay. And, buwas nga daw, sa paghangop naton, may ara siya sang pamulong-pulong sa nasambit iya nga barangay. So, invited diri of course ang tanan nga pumuloyo sang barangay Banago Tanan kamo da, tambong kamo to sa pamulong-pulong kung available malang kamo para man sa benepisyo sang inyo barangay kag benepisyo sang pumuluyo. Kung anong agenda, siyempre, pinakasimple nga nibalanta parte sa illegal nga droga. And other matters, we don't know, takbalo, basta mo ng pinaka-information nga nabato naton. Now, kung Banago ang hambalan, ano ayhan ang reaksyon sang ila sini kapitan dira? Nga daw nakatutok sa iyang kanyon da sabon kung illegal drugs ang paghambalan. Amo ng pamangkot dira, guro galibog ang ulo ni Kapitan Ricky Mijares subong. Siguro kung pwede lang guro do hindi siya magtulog kung paano niya iniipahangop sa publiko kag kung paano niya depensahan ang iya sining barangay. I-check na to na si Kapitan Mijares abi kung kumusta abing niya sini barangay sini matinil matapos nga daw dira nakatutok ang mga kamot karon, mga kamot na bakal ni Lieutenant Colonel Espinido Magaksyon. May mga pagbag-o na bala subong natabo, may ara bala sa mga naghinali na subong identified abing ni sila engaged sa ginatawag illegal nga droga. Kabalo naman kita diri sa Bacolod, may nagkalatumba na ang numero 1 nga kagawad sa Barangay 2 nga si Romeo Vargas. Canlas rather, disgrasya ginto, Junior, ang e-bike driver na patay man sa Biyernes ang gabi. Nga to ginatudlo man nga illegal nga droga man ang pinaka mga motibo karon nga anggulo nga ginalantaw man sang kapulisan mga kaaksyon. Tiyan mo na bla? Pero daligid lang. Online sa firing line. Sa aton nga linya mga kaaksyon, we have Kapitan Ricky Mijares sang Barangay Banago. Aksyon na Kap, may gabi. Hello? Ikap, may gabi. Hello do kay Inayaw? Sige, subong Kap, patiyan mo na ko Kap. Action Brian, mayong gabi sa imo kag sa tagpalamati isang Action Radio. Mayong gabi Action Brian. Salamat gid Kap sa ibang time kabalo ko sako kagid sa sining matiniyon bangod siyempre kung kapitan ka amay ka sang barangay halos imo tanan ang problema kag indi man problema sa barangay. Gamay lang gid nga kwan Kap, gamay lang gid nga pala mangkutanon buwas may ara sang pamulong-pulong dira sa inyo si Lieutenant Colonel Espinido. Tuod na Action Brian, no? Kay si Colonel Espinido nagayo sa akon sang nagligan nga adlaw nga pagbaybas nila to nakadakop sila nga kung pwede sa kapulong-pulong sa Sibukaw.
Ti why man ako action bayan nagagislingin di ginmaton ko gid dayon kay amo man na ang ginapangita ko nga ti, sa akon nga pagpungko da gusto ko magkadlong man ang akon barangay Aha. sa diin daw kadako sang problema nga ginapasaan ko da nga bilang amay pero ambot kun masarangan ko ina action bayan. So makita mo Kap or ikaw mismo daw feeling mo ang pag-abot ni Espinido diri daw makabulig dira sa problema droga sa imo barangay particularmente na sa Sibukao. Siguro action Brian kay nakibot gid ko nga sa 61 barangay ang ako niya nga barangay amo gid niya ang unang kadamo-damo gin kuhaan sang drugs. Ti nadismaya man ko action Brian kay bilang amay hindi makugusto sina. Kay so par ang akon gani programa da sa barangay kadamo sang programa ko para sa pumuloyo nga para labi na gid sa kabataan. Nag-abri pagpungko ko da, nag-abri ko da yun sa akong scholarship program Wow. para nga siling ko makabulig ini sa mga pumuloy sa Barangay Banago nga sa diin ang ilang kabataan wala na sa rason nga hindi ka eskwela kay ang Barangay Banago among matag scholarship program para sa ila. Bokatahom Kag no. sa subong ang akong da nga programa Action Brian tinakaumpisa naman ganin ko 100 na sila kabilog. Pero ang nakapasar 85 lang ti Okay. ara nagatrabaho na siya subong kay so far may nag-graduate ako gani duha ka bilog sa Wow. ining nga tuig isa ka engineer kag isa ka maestra Bo grabe. amo na kag gusto ko man ipabalo sa Barangay Banago nga dra open magkuda sa barangay nga magbulig sila kay samon sa Renderida kagani Action Brian ka offer man kuda nga kung gusto nila mabulig man ang barangay livelihood program sila kag kay kung hindi ka sila Action Brian pagbuligan gabwilta sila balik sila sa ilang bisyo Bisyo. kag naayo ko sa national government kag sa local government amuning sitwasyon sa barangay Banago tani inangamon mga surindiri tani kung matagan ila livelihood para nga hindi na mabalik sa ila bisyo Action Brian. Oh, so meaning si Kapitan Mijares wala gid nagapabaya kon illegal nga droga ang paghambalan. Action Brian no ang akong kampanya gidaya sa barangay Banago sa pagpungko ko sa diin kurtisigi ko sa amon kura paroko da kay Pader Labaw nga ang akong tema sa barangay Banago sa Pumuluyo balik loob sa Ginoo kag sa Pumuluyo kagpo kamo di sa barangay kay maimo ta scholarship program sa diin nga kung ara ta mga kabataan na graduates more professional. That's why nga makabawi kami sa pumuluyo sa barangay Banago pagi sa barangay. Aha. Nga Kap sa iyo paglantaw nga nakatutok subong si Lieutenant Colonel Espinido man sa Banago man. Anong sitwasyon gid sa Banago subong kon illegal nga droga ang paghambalan? Kay Action Brian sa report nila na ang Banago number 1 gid sa with it comes to drugs. That's why nga sila guro nagtutok kay balo ka Action Brian kabudlay man sa akon nga barangay kay ara sa coastal. Okay. Ilabi na gid nga ang Talisay Tamuanay lang. gatubawanay kami da nga sa diin ang didto sa tumpok sa Talisay. Kabalo ka naman kung ang tumpok sa Talisay kung ano na daman ilungangan bang sang Sibukao nagtipon da sila tanan. Okay. So doon nagtabok-tabok lang nagalikap amo na nga daw medyo may kabudlayan sa boundary dira nga area. Amo na Action Bayan nagtabok-tabok tani no Action Bayan mangyo lang ko no sa pumuluyo sang barangay Banago. Ilabi na gid sa aton kabataan da nga engaged da. Mangyo gid ko gugma kag buligin nyo ko nga ang Banago may pagbaguman tungod sa inyo nga pagbulig sang pumuluyo no kay kung buligan tayo ni isang pumuluyo wa isang rason nga hindi tayo ini masolusyonan nga ini nga problema kay kung magpaabot lang pumuya nga sa kapitan lang hindi man anakon masarangan bilang amay sa barangay sa ano bala Action Brian kadako sang population ko da is more than 41,000 ang population ko da. Okay. Kagway labot Action Brian draya sa ako niya 85% ginadayang pangabuhi sa tao ya indigenous mo especially sa coastal area. Okay.
So ikaw mismo, Kap, naga-advokasya ka man da, galibot ka man, Kap, sa mga puroks nga daw affected gid sa illegal nga droga, kagahingyo sa ila personally? Ako Action Bayan galibot kay ko especially sa akong nga subong nga akong ginatutok ko Action Bayan ang projects nga ginatag sa akong sang city government kag national government kay balo ka naman da Action Bayan kung sa una da ang barangay Banago kung magulan gaanaw man da kag kwan kita kada sa buong project ko suga kag ang akong drainage amo na ang ginatutukan ko inspection hasta na kada tagsa-tagsa ka purok kinakagtuan ko kay parang pag-abot sa ulan hindi na magantos ang mga kabataan ng pamuluyo sa diin katabok sila sa dalan baha kaya mo na subong Action Bayan ang ginatutukan kung gid kang akong scholarship program. Okay, sige. So buwas ano ang expected naton nga kadamuon sang magatambong boss Kap may numbers kita ihan dira kun pila? Action Bayan nagpanawagan ako no sa tanan ko nga mga 24 ka caretakers nga sa mga purok chairman nga ma-attended sila sa pulong-pulong ni Colonel Espinido kay sa diin buligan nato na tanan nga kunway man lang kamo obra para makapamati sila sang ano ni sang boching ano ni Colonel Espinido para nga maganhagan ti ato gito tanan ang akong tanod, akong caretaker, akong basta kadamo tanan ko nga mga staff sa barangay Action Bayan ginpating ko gito para nga at least mabatian nila ang pulong-pulong ni Colonel Espinido. Pero pagkapunggo wala Kap sang kasagsagan nga duro ang tukhang mga damo man da surrenderi si mo Kap? Balo ka Action Bayan ang akon di nga surrenderi damo di nag-surrender sa akon pero gabalik gabalik kaya kagang konsolidari kulang-kulang sang 2018 nga giniyutan ko sa record sang PNP lapi sobra 2,000 ang akong di nga tulokhangon. Kurti no, kadamo gali no. Damo-damo gid ining 2,000 ni way pa ni manuano Action Bayan way pa ni gani mag 1/4 guro. So kung mag 2,000 ka alangan mo man ni ma-providean gid sang livelihood program sa barangay mo do kadamo na gini Kap. Pero masarangan ayhan. Ang mga surrenderi lang luyag kung gusto Action Bayan kay iban nga ang mga surrenderi kung gid man daw willing gid man mo na kung mayatag man taning barangay bila pangabuyan sila nga sa magtag-adlaw bla may pangita man sila di nagambal man ko sila nga providean ta kamo basta hindi na kamo magbalik kaya mo na gani Action Bayan kapanawag ko sa city government kag sa national government kabahin tani sa amon nga mga surrenderi kung nabuligan man kun ila nga matagan sina livelihood program. In short Kap, ining sitwasyon subong sa barangay Banago kung illegal nga droga ang pagabalan nga katol gid yung ulo mo subong Kap. So Action Bayan hindi ko man na gusto mo daw hindi ko ani ko hindi daw isa ti may ara di man Action Bayan nga isa daw di makukatulog kay ti bilang amay ari ang bala nga tupa sa akon ari ang tanan nga ang balanon sa akon ti tulogin na tinguhan ko man Action Bayan basta ang obra ko obligasyon ko bilang amay sa barangay tinatinguhan ko gina sa diin nga akong programa sa barangay, tanan sila makatilaw. Dira sa inyo barangay Kap, nasunaran mo, Iloy, Ginikanan, kabataan, involved sa illegal nga droga? Labi na gid sa mga lugar, abi nga do dira gid na hukbong ini? Daw dira na nagkagto, punto, Action Bayan, nagpunto, kagto na da nga sang una, isa lang na subong daw mga pamilya na bla. Grabe, no? Kagway labot Action Bayan, ang sa Banago da, almost, way na lang pangayaw na da ang kakadto kag may ginadagdagan lang sila dira sa barangay Banago almost pangayaw ginada da may mga kilala lang sila Action Bayan nga taga Banago na amo na dagdagan nila na da pero ining ginatudlo nga amo nang balikan ta bis Kapitan Abi pero tema ng istorya sa barangay Banago do kasubo manibla sa barangay nga amo ning sitwasyon sa lugar nila balikan ka Kap balik na si mo Kap okay na utod yes Kap nang pamangkot kapag bago lang siling ko ining droga nga dira na nagapahamtang dira sa imo nagauyat sini residente gid man niya sang barangay Banago mostly Kap dali lang kinautod liwat kita Last City, GC Size Makaksyon, in-interview naton diri si Barangay Kapitan Ricky Mijares ang Barangay Banago. Kay concern man lang kita man mo nga ang Banago mismo amo iya ang action an sa ilo tabi sa piyak aksyonan kay daw ka utod diri sa linya tahaw. Basi pwede dito naman tawagan sa telephone si Kapitan Abi. Okay. Okay, ari na. Kap, pasensya gid.
Hello, Kap. Hello, Action Bryan. Yes, pasensya, gid na utod, ano? O, subong okay na, Kap? Okay na? Okay na, Action Bryan. Okay, sige. Ang akong pamangkot, before ka na utod, Kap, siling ko, ini mga ginatudlo, gid dira abing, dlag ko, ang mga syabong ginauyatan. Ano ni, residente, gid man niya sang barangay Banago, ini sila? Gaway man da Action Bryan nga na kuan ko nga panda almost pangayaw nga Pangayaw. ginadagdagan ng plan nila daw amo nang nakita ko da kay amo na ni Action Bryan dira sa Sibukaw hindi ko maintindihan kay nagtabo da ang talisay mo. Nice. Yan mo na yung hambal No natin to. kapos lang Black Action Bryan oo nagtabo da kay isang una may tani ang talisay sa tungtok to katsikpuhin tong talisay Oo. hindi sila kasulod. Isa subong daw nakita ko daw wala na to sila katsikpuhin subong mo nara pa. I see. So if in case may Kap, mga ampulis sabi magplano nga seal off ang barangay mo, particularmente sa mga lugar nga affected gida sa drugs, pabor ka man sinikap? Ano Action Bryan? Siling ko ni Cordon, abis ang PNP, inang lugar mo, sa lugar gin mismo nga affected sining illegal nga droga, okay man lang sa imo? Ati gusto ko gid Action Bryan no dali ko ano gusto ko gid na nga ti matutukan na sang Philippine National Police da para man hindi man magudlay sa amon sa barangay kay kun ara da sila katutok siguro maganagan ta ginuguro na Action Bryan da. Sige. Nabatyagan ko kapang nabatyagan mo subong the way you talk. Babalaan ko gin nga medyo problematic kagid ko illegal nga droga ang pagamalan kaga hindi naman gid malipod sa aton ang dinakpanay da sa Banago Puerte gid man, no? Anyways, sang imo sinikap liwat again nga apelasyon abi sa taga Barangay Banago, angot sini kay ga problema kagid kun illegal drugs ang pagamalan. Sa pumuluyo sang Barangay Banago, ang kapitan nyo gapilar sa inyo nga gusto nga nato ni tanan nga magbago ang imahe sang aton barangay. Kung gusto niyo kita nga mga pumuluyo upod sa barangay, upod ang inyong nga kapitan, buligan niyo para nga malaing man ang imahe nato ni kay kalahin no kay sa aton nga mga kabataan naga-involved ilabi na gid ang aton kabataan mag-apply sa obra sa mga kompanya ang address gani nga ginadalaya Banago hindi na dayon madala kay Nagakautod si kapitan, ano, dali gid lang kay tani pang ano na to, pang parting words na to mo. Balikan ko ba si kapitan sini Matinion basi diri nagaring aksyonan. Okay. Okay, ara na nagaring si kapitan ano. Okay. Hello Kap. Hello. Kap. Yes, ang imo na lang Kap nga panugyan liwat apelasyon sa taga Banago. Go ahead Kap. Sige. Sa mga pumuluyo, sa barangay Banago, pilar ko nga buligin yung man ko. Hindi man na akon masarangan, kasi hindi ko na magwanta. Hindi ko na matutukuan kung hindi nyo ko pagbuligan. Tungkol sa bulig nyo tani, nga sabihin, ang kaipiktar ang inyo mga kabataan, na kung mag-apply obra sa mga kumpanya, nga ang gina-address nyo, barangay Banago, kakulateral man kamo, kay nakita sa kompanya amo ng sitwasyon sa barangay Banago. Kung gusto niyo nga mag-alay ng image sa barangay, kita nga mga pumuluyo, mag-isa kita, gapilar ko, buligin niyo ko, atagin niyo man ko sang maayo nga imahin sa barangay Banago para lang makamtan nato ng solusyonan nato ng ining problema. Sa mga pumuluyo, gabay pa nga bulinga gininyo ako. Isa na lang gid Kap, nako-point mo bag-o gid lang. Meaning kung taga Barangay Banago nga nag-apply obra, daw questionable ila sini personality Kap na mo sina? Actually, Action Bryan na muna ang mga balita nga kalagto sa akon nga mga kabataan nga mga young professional nga gapamangkot nga Kap pwede namon ni maislan ang address kung mag-apply kami sa mga kumpanya. Kay kung i-address namon ni ang Barangay Banago, nagakulateral kami nga daw bilang ang sabat sila, sige lang kay tawgan talang kamo. So damo ang Action Bryan amo na bla nang ngamot kung matagal mo solusyon ang pilar sang ang bata sa kon pwede ko maislan ang akon address. Hindi lang sa taga-barangay, hindi lang sa Banago, para mag-apply ko. Hindi man ko mauyan, kay kung Banago, amo na, hindi man na pwede nga ang imo address,
iislan mo, taga-Banago ka. So meaning kap damo sa mga nag-apply obra nga kung kaysa hindi mabaton kung taga Banago ka bangod sining imahe karon sa Banago kap damo sina. Amo, Uy kanugon. Aksyon ano yung abi sa agi sa piyak abi ka grabe niyo. Hindi ni basta-basta nga problema sa Banago. Kay kung taga Banago timo, apply ka obra sa isa ka company, gina-question ka taga diin ka Sir Ilray. Hambal kabi taga Banago. Ang tag-iya sang kompanya daw gaduha-duha nga magbaton sa imo kay basi ginadudahan ka nga nagasuyop ka. Imagine mo niya, ini bag-o nga kwan niya, bago ini nga revelasyon sang kapitan sang Barangay Banago, nga ti kabudlay sini no, kadamo sang apektado gid ra. Kapalik dira sa imo ka pasensya gid. o gani aksyon bay no nga pilar gani puno nga damo din nga mga kabataan nga kalagtakon nga naluoy ko nga ambot ano man nga kung isa galingin manulok ko na mabulig ko kay ti nila ko latira atong usang address nila nga Banago. Imagine mo na, hindi sila mabaton-baton sa obra bangod nga taga Banago sila. Oo, amo gina-action bay kay ang Banago bla action bay sa biskan di nga lang sa TV, sa radyo, ara permi. Kasumbo, no? Siguro amot action bay kung mabuligan mo man kuda. Ang pinakakan ang bulig ko gapilar gi ko yung bulig sa pumuluyo mo. Yes, ang pinakamayo sa Negro Cup, ang kompanya subong diri sa Bacolod mga establishmento, kung may taga Banago nga nag-apply da, kung may dala man nga barangay clearance meaning ina-clear ang ngalan niya. Check man ko Kap. Sakto na. Dapat hindi pagbasihan sa mga establishmento kung ano man nga managapang-hire diri sa trabaho sa Bacolod ang address ng tawo. Dapat basihan nila kung may aras ang barangay clearance meaning that person wala sang problema, hindi ni siya nagagamit sa illegal nga droga minunto kung granted ina kung taga Banago siya kay kon gasuyop di sila Kap maybe guro hindi mo pagtagaan na guro sa barangay clearance Kap ano? Actually, mo sakto action by kung nakita ko ang sitwasyon niya nga muna kay ang pirma da akon guya na da ang pirma action by mo sa clearance niya di kung ako na da nga pirma simple alungan ko man hindi siguro magatag kung gabisyo sa propi kadamo da sa mga yang professional gid nga naepektuhan na action by Kaluoy no ari isa pagiguro ka advice kon gakuha sila sa barangay clearance gin providean mo sila Kap base may isa kada ka pwede kada makahimo isa ka sulat nga i-address mo sa company na abi nga ako nagapilar gid nga ini nga tawo aside from barangay clearance personal opinion mo na iya nga ini sila ya hindi involved sa illegal nga droga base tulopang dan sang kompanya nga tiyo si kapitan na gid personally nagsulat sini aside from barangay clearance. Nandiyak ko na action by natabo na mismo sa Lupus Mandalagan. Nga why clearance ga pangayo pag sila sa akon amo ina nga ginambal mo nga ina sa clear sakto na natabo na action Ryan sa ginambal mo sa Lupus Mandalagan natabo na. So mo na lang ginang pinakasolusyon Guro Kap and himuon ka guro nila nga reference da ikaw nga barangay kapitan like for example hambalo mo da ang inang apply nga ibutang dangalan ko and my number personal number para tawagan ko nila nga i-clear kong name mo if need nila nga hibaluon kung sino kagid abi nga persona. Tama na action ba nyo. Kaga mo nagabal ko si mo natabo ginaang ginambal mo nga sa Lupis Mandalagan natabo ko ginaang gitawagan ko nila nga clear ko man to. Kasubo sa sitwasyon mo Kap bang mga tao nga gusto magtrabaho da kadulaan man trabaho bangod sining gakatabo sa Banago. So ako man action Brian kay ako gidaya nga pagkag maserbisyo ko ilabi na gid sa amon nga kabataan nga mo nagin put up kong scholarship program nasa diin amo ina ang makabulig sa mga tagsa-tagsa ka pamilya. Sige Kap, salamat sa mga time sa mga gabi, kabay pang mga suggestions naton nga nahimo mo naman gali, kabay pang padayon ini kag makabulig ini. Hindi lang sa imo personally kundi sa imo sa mga constituents dire nga matarong yang mga pamilya kag mga kabataan Kap. Sige, akso ba yan, salamat gid pag-atag mo sa akon sang chimpo kag oportunidad nga maambal ko man ang akon nga balatyagon kag mabuhay ka Action Ryan. Thank you. Mabuhay ka Kap, good luck to the Kap maying gabi. Maying gabi Action. Thank you. Yes sir. Barangay Kapitan Ricky Mijares mga kaksyon sang Barangay Banago kung pamatian tang tingog ni Kapitan daw kaluluoy no. Kwerte nga pagpakiluoy sa mga pumuluyo sa Barangay Banago nga kuntani untatana ang illegal nga droga. Nga mas nakilala sila sa illegal nga droga. Hamak ko man ako kaysa
Mambal ka nga, din ka gapuli. O, sa Barangay Banago, illegal drugs. The home of Barangay 2, mga mga barangay, no? Amo ni mga barangay, Barangay Singkang Airport, mga may itakuling pakul kaysa ganin mo. So, masubo sa part sang pumuluyo nga matarong. Kag affected sila sa mga hindi matarong. Kamay pa masolusyonan ini si Kapitan tiyan mo na sa mga kompanya diri sa Bacolod nga naga-monitor sa aton si Matinion. Kay check man kung taga Banago ginman nga persona nga nag-apply sa trabaho dira sa inyo, not all. Ano nang uso subok siya sana all, no? Not all nga taga Banago nagasuyop sang Shabu. Only few. Pila lang sa 41,000 ka mga residente. Siguro ba siya malang 2,000 nang nagatalang-talang espiritus bunga. Ang 39 daya mga matarong ina sila. Ilitaman pag ilahaton, hindi pag i-generalize, ngayon sila talang taga Banago, amo na sila. No, kay kadamo iya sang matarong sang sa mga tunto. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang balitang ito. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon radyo.
inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
batian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod niya prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipas. Comments. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:38. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad, ginendorso tagid sa inyo makaksyon ang My TC. Amanin dako nga bulig kon vitamin C ang paghahambalan. Ang yasining kuan na combination ng mga Santon Plus Herbal Capsule. Dunganon tering duha, Santon Plus Herbal Capsule kag My TC aga udto kag sa gabi. Amaning mayo nga bulig o kung dako nga bulig para pampabakod sa aton sinig kaugalingon. Malikaw kita sa naman nga sa isang balatian. Una sa balita, una sa aksyon. Ante sa report ni Action Marlon na hinabiya gikan sa Kapitolyo Provincial, mahing kabilang sa mga utod na to nga nakatutok na sinimat tiniyon kay Sir Win Marco Villa, Heaven, si Eagle Eye, araman si Taj Yona Ruiz Amar, Martin Aliling nagamonitor subong sa Cavite area, si Lois Escobar, Julius Pasco, Marialyn Coronel Ngit-Ngit, salamat gid sa pag-monitor. Paul Spot the Third is Gani Jamil, Jack Balaan, Brillantes Family, sa kay Orex Sugon kag Lola Consing sa Mandalagan, Janice Duhinio, salamat gid. Si Major Gilie, salamat gid sir, ano? Ga-monitor gid sinimat tiniyon dira sa Nopo. Inbound Jocampo, good evening man. Valencia Kenneth, si Oriad Ilaik, Sir Patamyaw sa pamilya Dairo, pirme nagapamat, sa Metro Manila, sa Banago, gidya ang puwerte ginada. Si Princess naman Lacandola, nagamonitor sa taga City Hall. IT, gaano ang taga City Hall? Joven Oro, nagamonitor sa Mansilingan, live na subong, idilaos na sa Victorias. Mary Locatinoy, salamat man. Follow-up Laurente sa Minuyan Morsha. Nonoy Tahunes, salamat man dira sa may Purok Sirisa, Barangay Uringao. And may gabilang kuno sa pamuluyo sa Purok Sirisa. Salamat gida. Si Lar Porquita, nagamonitor man subong na Castiliana, Bailes de Luces, salamat. Nilda Siguanse. Salamat. Balikan ko karon iban sa aton siri nga pagpangalagan. Una sa balita, una sa aksyon. I-check na ton si aksyon na Marlon Hinabiya. Kay kabalo ka, kadalag ko man sang balita niya, gikan Kapitolyo Provincial, mga kaksyon. Karon ni report man aksyon na na boso, ining pagpangluthang dito sa syudad sang San Carlos. Way man gapaulihing syudad sa San Carlos, porte man to. Drug personality man niyo, ginluthang kinapang sang aga, patay man. Sang Sabado, sang kagahon, nag-seal off sila sa isa ka barangay dito, 8 nagkaladakpan. Perti, no? Ang San Carlos, doon man gapaulihi kung illegal nga droga ang pagabalan. Pero nahon ko na ni Kapitolyo Provincial. Capital Reports. Action Mar, may gabi. Action Bray, balik na kaina sa Kapitolyo si Governor Eugenio Jose Abong Lacson matapos nga nagpadulong siya sa San Francisco, California, Estados Unidos. Sana nga pamangkot kung nagano si Governor Lacson to, nagkilit anay si Lacson Bray sang grupo yung basketball bla.
nga ato subong sa Estados Unidos. Okay, basketball gina O siya. basket ni siya. Aha. May ara sila sang daw 40th anniversary. Amo tong medyo naglawig-lawig ang isa nga pagtener dito sa San Francisco. So kaya nabalik na siya. Damo sang bisita nga naglinya sa iya sa Talatapan. Damo mo siya sang gin permahon. Aha. Now, isa sang ginanunsyo kay na amo ang padala sang bulig financial 1 million pesos. Aha. Ang gingasugtan kay nagkasapol sa kinasang hapon ay padala ni sa mga nabiktima sang paglupok sang Bulkan Taal sa probinsya sang Batangas. Ang pundo may ara aksyon price separado nga pundo galing provincial government nga ang tinutuyo sa iya ibulig lang sa mga probinsya nga kapiktuhan sang kalamidad o trahedya labi na sa mga nagdeklarar sa state of calamity. Ting Batangas isa ka adlaw matapos nga naggalupok ang Bulkan Taal Enero 12 pagka Enero 13 nagdeklarar sige ang Batangas sang state of calamity. Cash ni siya siyempre cheque bank to bank land bank way pa nilabot dari ang amat-amat nga ginadala nga bulig na mga panapton kagamitan sang iban pagig nga mga taga Negros nga gindulong dira sa may Kapitolyo provincial pag check ak sumray ang labi kay na sa Kapitol so far daw way pa sa may nagdulong. May naistorya ko bago lang daw may isa ka grupo di subong nga nagapang-repacking action na MAR padalaman to sa Taal Volcano man. Yes. Damo may isa pa kini action bray ka daw NGO bla nga nagatipon man sang funds. Nagpatigayon sang fund run bla nagligad ukod kapon. Ayun no. Diri sa Bacolod to ang tinutuyo mapadala man sang bulig. Dito sa Batangas. Plus ang una niya ganin nakpadala sang bulig ang grupo bala nga Tatak Kalamay. Okay. Tatak Kalamay Negros. Namutong 300. 300,000 to action bray kay ang Batangas gali kitatlo ni Nga. sa sugar producing provinces Pilipinas. Ay gali. Number 1 Negros Occidental o Negros Island. Number 2 ang Bukidnon. Kitatlong Batangas. Top 3 sugar producing provinces. Ang central to sila. Temporaryo nga ginpasira. Way galing. Kasi puro abo to. Puro sa abo. Kag ang mga evacuees ang kalabanan nagsumbray, mga sugar farmers man. Di may ara sa ginatawag nga Luzon Federation nga Tatak Kalamay. Ang grupo Tatak Kalamay hindi lang diri sa Negros Occidental mo. No, may mga miyembro mo sila sa sinang Batangas, Bukidnon, kag sa area sang Luzon. Kumbaga do ka nationwide gali ning mga Tatak Kalamay action MAR basta may tubuhan. Yes, pero dako nga grupo, dako nga puwersa ari diri sa Negros Occidental. So 300,000 ato na napadala na halin diri Tatak Kalamay ginbulig-buligan niya sa mga sugar farmers man daton diri sa Negros Occidental. Partikular nga ginatumod nila ang ipadalaan nila aksumbray sa nga bulig financial mga sugar farmers sa Banwa or municipalidad sang Tuy kag Ibaan. So, dito na. Batangas siya Banwa na sa ang Tuy TUY. Tuy. Wagi ko kabasa sina diaw. Ang isa Ibaan. May mga sugar farmers action pride. Ano mga okay. may mga mel 400 kuno mga evacuees. May sa evacuees may mga sugar farmers. Sa may mga tubo lang particular Yes. gurong ipadalaan nila. Pero hindi man na most affected siguro action MAR no kay diri duway gid ngalan niya sa halatagan gini isang 50 milyones ni Duterte ho. Dutay lang gurang sumbray ang dutay lang ang halit nga gintuga sa paglupok sa bulkan. Pero ang mga nahalitan may miyembro gid na mga sugar farmers gid action na bray. Amo nga ginpadala nila ang bulig nga 300,000 pesos. Yari si Governor Bong Lacson sa nga pagbalik kay nasa nga aga. A 1 million for the province of Batangas. If it is approved, we will try to forward it as soon as possible. From the normal source of funds when we donate for disaster hit areas for as long as they have declared themselves under state of calamity, which I think Batangas has. Governor Bong Lacson. Sa Luanta naman ang hindi mayo
matian nga sa isang balita Gani man, no? para sa mga casual nga empleyado. Kay tanan siguro ang sumbray luyagid nga makatrabaho para maka-income sang bulanan nga sweldo. Pero sa Negros Occidental Lacson Bray, luyag man lang ni Governor Bong Lacson nga hindi magsubra. Dapat ulo insakto lang ang kanamuon sang mga empleyado, partikular ang casual. No? So, ang casual na kakapiktuhan, di kang regular, di mo na pwede mo sa mapahalin kung may mga rason. May ground tabi. O, pero ang casual, rinyo ni ang ila sa nga kontrata. September 2019, ginpirmahan ang kontrata action Bray extended. So, damo ito nagpamalakpak. Extended sila hasta bulan sa Marso. Casual ng empleyado. Ang lain lang kay pagtapos bulan sa Marso, may aragid ang sumbraya nga hindi pag-renew. May aragid nga ang term di kakason eh. Lain, no? Pila kay bilog sa Action Bar? Ang kabusa niya casual ng empleyado, 800. Amo ning kakason, ged? Hindi. Sa 800, buhinan lang mga 100. Ibilin, okay. 700. Ba't si subo gyapon? Oo, 700. Sus ko. Ang matabo, Action Bray mga ayo sang recommendation kay listahan gapon si Lacson sa kay Provincial Human Resource Management Officer Attorney Annabel Palik. Doon kasi una nga si Palik gin-assign sang former governor dara sa governor's office. Yes. Daw may mga issue to. Daw may mga pilaman kay empleyado nga daw may reklamo. May pila ka board member nga may reklamo. Pero sa pagpungko ni Governor Bong Lacson, si Palik balik bilang Human Resource Development Management Officer. Hambal ni Lacson pagkatapos bulan sang Marso, pagka Abril first week mabalaan na kung kadasin o ang mga casual employees ang dapat ipabilin kag dapat kakason. Kaya nakalabot kay Governor Lacson ang report nga may mga casual nga empleyado Action Bray nga hindi man sweldo ang trabaho nila kag iba ng Action Bray wa gid ako no trabaho. Wa gid obra. Ano ni mga trabaho ng Action Bar? Ining mga kalakason? Pag-mention kung diin ini sila halin sa mga ospital Action Bray nga daan ting ospital gakinahanglan ni Action Bray sang dugang nga doctors nga nurses mo kag i-upgrade ng ospital. So kung i-upgrade ma-hire ka man dugang sa ding employees. Yes, amo ginao. So laban-laban basi kung hindi man sila maghalin, hindi man way sa ospital nga empleyado. Ina posibilidad na yan akong posibilidad. Basi bala kon ang mga empleyado blang sumbaray nga time in time out lang. Ati mas mayo man. Oo. Sorry gid pero ti ko magamo man lang nga ang trabaho mo tod gwa sulod lang kag way man tido ko okay man lang likakason man. Yes. Ti adlaw ka kadto kapitol, balan man nak sumbaray nga may ara kan empleyado da sugatan naton nga obraya balik-balik lang ya lakat-lakat lang. Tawhay no? Oo, lakat-lakat lang no. So may rason nga kakason gid man. Oo, rason pagkatagal lakat-lakat, tulo tanaw-tanaw sa rilo. Tiga hulat las 12 mo para mag time out mag-lunch. Amo nang pinakakapoy nga trabaho mo, maghulat sa oras nga magpauli bla. Yes, may ara magani Action Bray nga kapungko lang sa bangko ya tulugan. Ikala, igura ko. Oo. Way mas lagi na konsensya sina. Sa bagay Action Bray kon padalman ta hindi ta na sila mabasol. Yes, Kay may superior na sila nga mo dapat magsugo sila. Dapat magtuktok sa ila da. Oo. Ti mo ga sila nga ti maninoy power naman magabuna sa una. Budlay no. Amo nang gisa mabasa mo sa social media, graduate ka sa amo ni, ang kontra mo to, amo lang na yung graduate niya, pero di ka pa, kay tiway kay maninoy mo. Pero realidad ka katabo game na Action Bar, no? Yes. Pagpungko ni Governor Bong Lacson, yung pang-review ni ang posisyon sa tagsa-tagsa. Mayara gid man. Nga inisa nga tawo ang giruyatan niya nga posisyon, oy. Lain man ning iya sa ding expertise ni nga dali na siya gin-assign. May ara tawo yung nga expertise mo na dira sa dapat assign naman nga tabo subong da. Sakto na. Sa Kapitol. Oo. Kiti ang nabalaan mo paniro pispis ibutang ka des panamog baboy hindi ko layo man no. Da example na ya no. Oo. Dumamo na natabo gid.
Isubong gin pang balik gini Oo. sila ya. Kung anong nahibalaan mo dira ka gidya dapat Action Mar. Taong qualification, Amo na dapat. ano ning course nga graduatean niya man, tapusan niya. Oh. Kag ang kalabanan nagsumbara gina check kung civil service eligibility. Amo gina ba sa gobyerno eh. O kung kung di ka civil service eligibility, alang ko sa pag sa dako nga posisyon labi na akong department ka division head. Ay, siyempre. Oo. Oo. So, wait and see. Gat tinulukay ang mga kasual ng emplyados, bong. So, meaning ining isa ka gatos ni way panisla kabalo kung sa desin onisla. Kaya ang listahan magkahalin sa kay Attorney Annabel Palik. Pero kung isa ka sa mga gin-mention mo kay nang time in, time out lang obra mo, pamutos ka na. Muna. Ay, Yes. man, hindi man. Basi ko nakapamuto sa sagani nagligad pa ang tuig. Okay. Ang mas mayo himuon niya guro, ngita na sa iluhan. Ay, ina. Ngita sa iluhan. Para pag exit niya, main naman sa liwat. Matrabaho na sa liwat sa iban. O trabaho sa iban. Kung di ka magkakita, pwede man nga maka-e-bike lang anay. Oo, why kaya employer mo. Halong kagaling, kido gina. Oo. Hindi ako sige. Hindi lawag lang na. Pwede man nga call center. Pwede man. Call center. Oo. Aircon pa. Aircon pa. Ma-anime ka pala. Tuyo. Tuyo ka lang. Hindi ka nakatulog-tulog, no? Bisang Oo. gabi. Dali kayo sa uli, kung manad ka, way naman lang. Way naman lang. Way naman lang. Gadan, log lang na aksyon na bray sa uli. Yari si Governor Bong Lacson angot sa medyo makabig bad news para sa pila ka mga kasual na empleyado. After March, we will already make a decision on who the casuals will be retained, no? And that will most likely already be all throughout already, not regular but still casuals, unless of course in the course of their work there are complaints about their work. But I said that dapat by March we've already decided who will be retained as casual. I think there are 800 now. No, that's why I said no. I think this is let's try to reduce the number of casuals. In fact, I've asked Attorney Palik, if there's a way to objectively decide on who should be retained and who should not be retained. I think mga 700, if it's possible, because we also don't want to affect the work of the department just because I want to reduce a fixed number. No? But if I can do that, it's good. Action Mar? Action, Bray, Governor Bong Lacson nga si Buwas nga adlaw, mapabanwa sa Isabela. Meron to boss Action Mar? Makadto to si Anyo, makadto man si Simato. Ay, kadamo bisita gali boss? Makadto man si ang regional kaya ang provincial director sa ang DILG. Makadto to boss. Ikaw ato man ka to boss gali? Siyempre, kay dako Action Bray nga aktibidad matabo na kay may mga programa nga igalansar. Ang tinutuyo mabuligan ang mga residente sang Quinto Distrito. Ti ara gid ang presensya boss ti 53 Congresswoman Maria Lourdes Arroyo, mas kilala nga si Marilo Arroyo. May gimagali kon national figure ka Action Mar no, ikaw kongresista diri bla sa aton. Kay kon may ayoon ka doga dinumog man dayon ang mga matagas nga opisyal sa gobyerno no. Yes. Why pa naman so far sa confirmation sa bahin Action Bray ni Anyo. Kay si Anyo, kaya na sa nga po nakita ko sa television upod ni Presidente Duterte sa Batangas. Santo Tomas sa Batangas. Ito sa kapungko sa babaw sa entablado, si Anyo. Pero what time buwas aga pa? Mag-umpisa Action Bray ang registration alas 8:30. Ginabulubanta nga alas 10 magasugod ang programa. Hasta sa hapon, hasta alas 5 sa hapon. Ati, bisan late na sila hulaton ginas Action Mar mo. Yes. Mas mayo kon kompleto sila Action Braya. Si Anyo kag si Mato. Si Mato duwa ni ka posisyon ng yata niya mo. Subong. Ining task force bla agin tukod ni Presidente Duterte bla para nga tapnaon tapuson ang insurgency bla. Okay. Tapuson ang armed conflict. Siya ni sa ang assign sa Western Visayas. Amo nang tinutuyo ang sa DNR do wag man tanto sing issue para kay si Mato. Kaya duway naman may problema din sa aton ng quarrying Action Mar sa Negros. Yes. Nagsikat lang si Mato sa Boracay. Tinatapos na mabalita sa Boracay. Boracay subong arana Gwapo na. Ginalagawan na. Sang mga lagawan. Latagaw. Oo. Libod Suroy.
Oo nga sa. Si basi pa lang boss, may maluhon man si Mato angot sa Environment Action na Brian. Dara sa Banwa sa Isabela, buwas ngadlaw. Una sa balita no sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Salamat Action Bar, balita gikan Kapitolyo Provincial. So may gining ginhibang atikang karon sang provincial government nga mag-donate man sang 1 million pesos para sa mga affected nga mga individual families dito sa Batangas Province. Porte no, amo ni may mga malasakit do diri sa ato nya do ka usual na nang ginahimo even sa previous administration with former governor Marañon, Joseph Marañon Macaction, nga once meron sang dalagko nga mga calamities sa iban nga probinsya, nagadonar kita diriya sa tag 1 million pesos daw ginang always ano. Subong ti ari naman inagro a kind of nabalang pasalamat nga ti may mga dilubyo kung kay isa nga ginalapawan kita diri nagapaiway sa aton diri mga dilubyo dito sa ibang nga lugar katupang hindi man naton gusto gani man kiti mga utod taman ni sila nga kasalanta dito. Pero ti amora bulig financial ang ginahimo sang gobyerno provincial mga kaksyon. Parte naman niya sa mga kwan, sa mga casual, iti kaluluoy man. Luoy man kita tani, galing kiti kinanglanon man ton nga kwaon ini sila kung hindi man sila deserving nga empleyado sa gobyerno mo. Kaya mo na balaga sweldo kita iya sa mga tao nga wala man nagatrabaho. Ti Section Marlon mismo nakatukib man, no? Nga ibandira time in lang, pagkatapos magpulupongko kag maghuragok, pag alas 12 ma-time out naman kay manyaga. Pagkalauna, balik naman ma-time in kag maghuragok naman liwat. Sus na ko, atakihon ka mo ganit sa tagipusoon na kadig bukbog tao. Pag alas 4 puli na naman, tinis lang ang mga tao, mga empleyado, hindi ni sila deserving nga makabaton sang sweldo. Kag kadamo sang pwede pang hire ta nga may dedikado or may dedikasyon sa pagtrabaho nga sa public service of course. Kagina sa pagbasa ko sa headline Action Mar, doon naluoy gid ko pero pagkabalo ko sang detalye, the whole story behind nga ining mga tamaranis mananggaling palinonda ati okay go ahead. Una sa balita, una sa aksyon. Prangkang istorya pagambal ko ba 100 empleyado pahalinon sa casual o kung ano nga sitwasyon dira sa Kapitolyo. Dito nagtaas man kilay ko do kaluluoy sini bag-ong tuig dula ang kimo trabaho. Pero pagkabalo ko nga inisla gali mga tamaran, ti okay panglistahan tanan gob kag pahalina isli deya sang mas mapuslan ta sang gobyerno. May mga panglimpyo sa buong digali. Gina-check namon karon with Action and Defensor ang area sang Kabankalan. Kay may ara to gali sang pila ka bulan to Action an 3 bulan. Di ko kita 5 ka bulan nga bata nga nalakip sa hulog kahapon sa hanging bridge to Bla. I-check na to ni bingge kompleto detalye sa do disgrasya gini ho. Na kwan gid ba anyway sa kompletohon tani karon gid contact padaksyonan ng official from Kabankalan City Action karon pagbalik nato. Ang mga balita ni Action Marlon na hinawiya dulong sa aton iya sang DTX 500. Ini may rasang kompleto yang management sa liver detox makapanabo sang level sa imo siri nga sugar dira mo ning kausa karon kon pilakadlaw sang diabetes. So dapat mag DTX 500 na kamo. Pangitaan nyo lang sa mga butika. Pagbalik naton karon mag-aksyon, i-try naton nga malambot ining action an, no? Kag i-check naton nabing isa ka police station diri sa Bacolod, dami ara sang alkalde nga nagpa-record nga ginkawatan. Pero iklarohon ko lang ni karon. Ano naging kawat sa iya? Pero di lang ko sure, i-confirm pa naton mga kaksyon. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action fire. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Action Radio Bacolod. Action reports, first portion.
reports, second portion. Aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Aksyon, Balita, Morning Edition. Aksyon, Hotline. Aksyon, Hotline. Aksyon, Balita, Banat, Huling. Aksyon, reports, afternoon edition. Aksyon, reports, afternoon edition. Aksyon, Balita, evening edition. Aksyon, firing line. Aksyon, firing line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon reports, first portion. Aksyon reports, second portion. Aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Aksyon, Balita, Morning Edition. Aksyon, Hotline. Aksyon, Hotline. Aksyon, Balita, Banat, Huling. Aksyon reports, afternoon edition. Aksyon reports, afternoon edition. Aksyon, Balita, evening edition. Aksyon, firing line. Aksyon, firing line.
Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action! Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Bulig. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Discussion, fearless comments. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:09 na kita. Gina-endorso tagid sa inyo mga ka-aksyon ang Life Extension Vitamin D3, pampabakod sa aton sining immune system. Kagang isa kuan ba gidri ang ila sa gid nga partner pagid nga bago mo ning Santon Plus o kon Life Extension Coffee Mix mga ka-aksyon. Amaning may ara sang pinakaunang vitamin D3 nga kape. Life Extension Coffee Mix kag Life Extension ang Life Extension Vitamin D3 mga ka-aksyon. Ini ang mga produkto sang Life Extension Philippines nga imported halin sa iban nga pungsod. Kagay diri sa aton sa pungsod Pilipinas agod na maka-avail man kita no para sa ikaayo nga idulot sa lawas sang tawo sining Life Extension Vitamin D3 kag Life Extension Coffee Mix mga ka-aksyon. Diri sa Bacolod na himutang sila dira sa may GA Esteban Building, Lacson Street. Sa kilid nila amo ng DHL dira sa Ulonhan, diri mo ng Burgos, Lacson para may diya kamo. Libreng consultation sa mga medical doctor. Una sa balita, una sa aksyon. Antista unahon sa Action Dale karon dugay-dugay mga aksyon sa aton sila pagpangalagad kindo pa available karon ng aton sining kabankalan ano. Unahon kon la sa Action Dale manamyaw tanay sa aton sining mga koturan nga naka tutok na sa Sinimatinion. Good evening, Sir Bry. Ang nadulaan preno amo ni ang pinakahapos nga rason sa mga tangga nga driver. Tuod, no? Butlang. Good evening, Sir Bry. Dapat mo anagidya laying kung madakpan ang driver nga hubog o kung nakasuyop, dakpon lang pasakaan kaso para malikawan ang makasilid ni iyang aksidente ka sa karsada. TY gid. Okay. Action Bry, good evening. Mangkot lang ko tani kung sino manghatag sang UCT
Diri sa La Castillana man sa isa ka tuig kis-a hasta subong wala pa kapanghatag. Check lang nato na, no? Good evening, Sir Bry. Amo na ang uyaya ang mga opisyal sa Bacolod. Anhon pa nga estudyante kay sira klase na. Monitor lang ko niya while driving. Nag-drive siya pero naka-text pa. Guruga. Gagkuha ni sa guruga. Garinto yung utok niya nga away pagyapon panghatag ng mga school supplies sa kabataan. Good evening, Exxon Brian. Gamonitor gid kami subong sa Imo Family Piamonte kag banihit. Forok masinadyahon pahanukoy bye-bye. Halin sa aga, amon pamati Aksyon Radio hasta magabi. Bati salamat gida sa inyo. Himuan nyo na lang ni blang kontaw, na blang tawan na ton blang ang Aksyon Radio, himuon nyo na lang daw ma-addict kamo ya sa Aksyon Radio. Oh, hindi kay addict sa droga, kundi addict sa Aksyon Radio. Aksyon Brian, lipay ang licensing division sa Bacolod kung damo wala permit kay damo sila kilkila. Madali, pahugon. Ti ihatag na yun eh. Muna ko. Imo na hambal ya. Oh, why ko nagamba. Action Bry, monitor lang kami. Families piso ko na. Choy Piryong, Espanyola. Chay Tima, Aldia, Sumugat. Lia Espiso. Salamat. Ruel Solid, Action Radio. Salamat gid, mga ka-action. Okay, available na Section Dale. Actionan. Okay, sige na check natin si Matiniana. Good evening, Action Brian. I-report namon buwas sa BCPO kung hindi matap na ang sinuyupay sa Pahanukoy. Purok, sa gascore sila sa pusher, alias, di ko gini mabasahan kay basi balikan kada karon kag makilala ya katapos sa gina. Basta sa pahakwan ko na. I-report nyo gidbla para mag-ara na ng pulis da, lapit da sa lugar nga gina-mention mo. Evening Action Bright, aksyonan ko lang tani ang social pension ka senior kung saan o ginipang nagtag, ginpasalig lang nila ang mga tigulang, hambal nila December 26, gin-isol, January 7, naman kuno hasta subong wala gid, nagtupa. Iyan isang banwa sang Pontevedra. Okay. Action Dale si Action Eden eh. Kung di pa available sa Action Dale sa dapat tiniwan, si Action Eden eh kay kromobos ng talamyawon ko. Anyway, sa aton sila nga kumelek dire sa Bacolod si si Attorney John Anthony Saril naga-pa-action gid sa Bacolod noon nga way pa nakaparehistro, no? Magparehistro na kamo sa mas temprano. Hindi niya napaghulata pa ang Setyembre 31, 2021. Sobra isa ka tuig nga plaso ginatag sa inyo para lang gid nga makaparehistro kamo, transfer ko na dira kadto na kamo tos Comelec. Action Radio City Hall Report. Tempranohon taning panagtag sa tempranohon ta sa Action Dale sa Lazar pero panagtag way gid temprano. Action Dale may gabi. Yes, Action, Brian. Makabaton ang 68,000 no, ka mga public elementary students diri sa may syudad sa Bacolod sang libre nga school supplies, Action, Brian. Wow. Nga kon madumduman every year ang Bacolod City nagahatag gini siya sang school supplies para sa mga estudyante bango dinhi sa ordinansa nga ginpasar sadto ni former City Councilor sa Star District Action Brian. Nga mga grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, grade 5, kag grade 6 sa mga public elementary schools ang makabaton sang school supplies, Action, Brian. Kung madumduman, sang 2018 may bag to Action Brian nga na-include ang composition sining school supplies nga hatag sang gobyerno. Pero subong 2019 pa ni nga funds no daw na delay lang ang pag-forward sang purchase request tugtog nga nagpatigayon sang bidding, Action Brian pag may nagdaog nga contractor. So ang mabaton sang 68,000 ka mga elementary pupils
wala na sang bag action Brian this time, no? Sunod dito kay Executive Assistant Moises de la Cruz, ang cluster head on education sang syudad, mabaton sang mga elementary students ang isa ka plastic envelope kag tira na butang action Brian. Ang 8 ka mga notebook, may 4 ka mga ballpen, may sang 4 ka mga lapis, 2 ka ballpen, kag iban pa no nga mga school supplies nga kinahanglanon sa mga elementary pupils action Brian. 14 million pesos ang ginpain nga pondo sang syudad para lang matuman ang ordinansa no nga gin-author before ni Councilor or former Councilor Cesar Distrito Action Brian. So kaina supposedly mayara sang patigayunon nga distribution of school supplies dito sa may Vista Alegre elementary school action Brian o kon Vagres na bala sa may dito sa may relocation side o galing gin-postpone ini kag wala madayon kag buwas ini nga patigayunon Dilatar naman. nag-delay action Brian kay si Mayor Bing gin-invite siya sang simbahan nga mag-tambong or mag-attend sang misa kadungan man sang kapistahan ni San Sebastian. Yes, action Brian. Pero ang media kay na nagkatulog action Brian dito sa may Vagres, so dito ang gwardya nagsiling gin-postpone kag gin-paisol ang pag distribute sa school supplies kang may overman nga covered court action Brian. So wagi ka mo gin-inform earlier abing hindi ba dayon? May miscommunication lang nga natabo action Brian sa tungatang City Mayor's Office kag Public Information Office action Brian. Wala lang na-inform no ang PIO sang syudad sang Bacolod pero ang one thing is for sure madayon na ang distribution. Boss nga adlaw action Brian. Action Dale, I don't know kung i-report mo man ni karon dugay mangkot na lang ko ni advance anong rason nga na dilatar ini? Pwede action Brian, mga 2019 may election to. So may election ban nga ginatawag na bala. So sunod din kay Sir Moises temo ni magluwas sa election ban, ulihi Manila patulod ang PR nga ginatawag or purchase request nga mo gina siyang pinaka-sugod-sugod action Brian, no? Pinaka first step kumbaga para lang maka-implement or makabakal dira sining mga school supplies kay may mga bidding pa nga patigayunon. Since more than million pesos nga valor sang school supplies ang at stake today sa action Brian. So na-mention to that, this action Brian customize ang notebook ang ipanagtaga. Bangod ang code sang notebook na ipanagtaga action Brian, may mga numero sang police station, may mga emergency numbers, numero man sang Bureau of Fire Protection action Brian nga amoy ni sa ang daw ka kinalain no sa mga previous nga mga school supplies nga gintag sang syudad action Brian. May mga numbers dagaling nga kon in case of emergency action del mo sina. May number diri ka Amity, may number ka Chamber, Red Cross, Bitaw, patrol sang police kag Bureau of Fire Protection, araman ang emergency hotline 911 kag ang numero City Disaster Management Office action Brian. Nabutang diri gani ang kung paano ang solid waste management system o ng Republic Act 9003 action Brian. Ano ang tingog ni Executive Assistant Moises de la Cruz? Anong composition sa mga school supplies? Actually, walo ka notebook ka parehas. 8 ka notebook. Ano pa gito? 8 ka notebook, lapis daw, 4 ka bilog, nasundo ka ballpen. Bag. Bago lang. Wala bag. Envelope or plastic envelope. May kuha na lang envelope. Ang bagya, 12 for next mga June, May or June. Bali more or less lang na-utilize sa nga budget for the distribution. Mga 14 million. 14, tanan na lang ang public elementary school. Grade 1 to grade 6. Kay ang estudyante, 68,000. 68,000. Elementary lang, sir? Elementary lang. Magwalo ka notebook, bisa nagpulo ng pesos na ko naman. Ano nga yung na-reason na-delay? So usually mga August, September? Yeah, because we are not able to purchase it sang earlier because of the banning. Election. So June pa kami nag-start. Pag June kadamo na sang schedule, why kami ka-schedule for bidding? Ulihin ang bidding.
Siyempre, nabatian na si Sir Moises de la Cruz, ang Cluster Head on Education. Sa interview naton kay nasang aga aksyon, Brian. So, ginapaabot nga ang umpisahan sa mga bulan sang January ang distribution kag asod-asod ng action bray sa mga public elementary schools di sa may syudad sang Bacolod. So, ang bag for school year 2020-2021 action, Brian, personal siya naghatag man siya assurance nga as early as now, ilan na ginaproseso ang PR action, Brian, para sa pagbukas naman sang klaseng nga ginapaabot nga before mag-opening sang school year, dapat ma-distribute na ang mga bago nga mga school supplies para sa mga elementary pupils. Amo ng Mayo, dapat pag umpisa pa lang sa tuig, i-process na kay pag-abot sa Hunyo, kundi panagtag na lang Sundale? Like action, Brian, para man sa mga ginikanan nga hindi maka-afford, at least may dira sang makapiyan-piyan o makapuligang syudad para sa mga kagamitan sang mga kabataan. Ini may mga rasunes kung nga ang nadilatar giman, so next time kabay pa nga di na masulit man kiti ini bilang kaangay sini ara na kontani hindi pa magamit sang kabataan, pero sa mga ginikanan nga nagapamati subong ko nakabaton giman kabataan nyo, taguan nyo na lang ni anay, i-reserve na lang nyo ini pagbukas ang klase action dale, additional nga notebook sila nya. Pero ang parang Sir Moises action, Brian, for sure may mga elementary pupils man, mga pisan bala magsulat. Pisan nga nga puno na bala ang iya sila nga notebook. So daw ka second semester naman yung saron ning 8 no sa mga new notebooks nga ihatag sang syudad. Ang iban to da subong ubos na nga problema na sila sang ilang sulatan, ati daw okay pa man santo pa man. Pero may mga elementary pupils nga wala nagasulat. Ati inayang notebook na subong imti pa nagyapon. So, depende kung sino diri ang maka-benepisyo kag sino diri ang maka-save sa quad action, Brian. Congratulations sa Tite. Bisan late lang, pero gatupa, Action Dale. Correct action, Brian. Update kita sa nagapadayon nga business one-stop shop dila sa may Bacolod Government Center matapos nga ginaprobahan sa unang panglungsod ang ordinansa nga nag-extend sang POS until February 29, 2020 action, Brian. Nagapakita diri sa records ang Permits and Licensing Division nga nagsaka ang business registration sa Bacolod humalin sang January 2 until January 17 action, Brian. Susunod diri kay Stella Rose Rayos ang Division Head sa Permits and Licensing Division, mayroon na sang 14,978 ang na-register nga mga negosyo sa Bacolod action, Brian, mas taas siya sang 4.4%. Kung i-compare natin sa 2019 same period nga may 14,355. So ang panawagan din wala na sang rason action, Brian, nga hindi makaprocess sa business permit ang mga negosyante since extended na ang business one-stop shop until Pebrero 29, 2020. Tingog ni Stella Rose Rayos ang Permits and Licensing. Well, gina-encourage ko gid ang tanan nga mag-start na sila process ng ilang business permit, tapos kingaan pa gid sila actually ng ample time bitiging extend na gani for hasta sa Feb 29, so wala na rason para hindi sila mag process kag mag-comply sang ilang permit. Samtang ari pa di kag wala pa sila penalty or surcharge nga 25%. After that, amo na may penalty na sila or may surcharge. Well, as of Friday last week, ang aton nga na-cater na mga 14,978 na siya. Action, Brian, nabatian si Ma'am Rayos ang Permits and Licensing Division. Sa kaso naman sa mga kabarangayan, so sang nangunso kita kay Executive Assistant Simon Montoyo Sr. So si Action, Brian, kung nakomodar man nila ang more than 85% ng mga negosyante kung na-issuara sang barangay clearance, pwede na sila makaamat-amat panghimo sa Action, Brian, kag balik sila sining barangay hall. Ini para ini sa mga barangay bilang nga kadamo sang negosyo nga sunod siya. May pila na ka mga barangay nga nagpadala sang communication nga nagapabalo nga ma-pull out na sila sa Bacolod Government Center o mabalik sa barangay hall like sa kaso sang barangay 39 nga formally nag-submit sang letter nga nag-inform sa syudad kay Sir Montoyo nga ma-pull out na sila Action, Brian sa nagapadayon nga business one-stop shop. Pilang target nila to this year Action Dale nga malabot nila? Kay isang 2019 nga records Action, Brian, may kita sang more than 25,000 nga business registration. So sunod rin kay Ma'am Rayos, iyas ni ginapaabot nga magsaka pag
pagid or maglapaw pagid ang record sa more than 25,000. Kasi no si Action Bray kadamot sa mga new businesses ang naganegosyo diri sa may syudad sa Bacolod. Kag and the same time, sunod siya ang ginpatigayon nga operation sang Joint Inspection Team sang 2019 nga nagresulta sa closure sa pila ka mga establishmento like mga talyer, water refilling station, mga pension houses. Action Bray daw naghatag man isang lesson sa mga negosyante nga dapat nila pagbuyan-buyanan ang ila sining pagkuha sa business permit kay right after isang business one-stop shop magalibot ang Joint Inspection Team para istrikto nga i-check Action Brian ang mga negosyo kung wala mayara sang mayor's permit nga isa ka butang nga nagapamatuod nga legal ang ilang pagnegosyo sa Bacolod City. Amo gina dapat kay hindi tayo maggiho kung may nagkala-disgrasya na, dira tagali nabalaan niya kadamo sa mga ongoing process pagaling ng mga permits action na Dale. Correct, Action Brian. So, depende no, kay Sodri kay Ma'am Rayos, do ka-smooth man lang sa ilang system. So far, wala siya sang complaint na may na-receive Action Brian regarding sa pag-proseso, pagkuha o pag-renew sang business permit. For the first time, nga naka 100% ang 61 barangays nga nag-put up sa ila sining lamisa Action Dale? Correct, Action Brian. Kaya last year, may isa to ka barangay, numbered barangay, dira ayon sa may Lacson area. Nga wala gid Action Brian nga nag-participate, no? So, amo niyang Baliser Montoyo, no, ato lang yung pahog-pahog kay pulong barangay no Villarosa, nasunod siya tito nangin effective Action Brian, yung purpose rin, hindi pagpabudlayan. Ang mga negosyante, nga nawalid na nga magkadto sa barangay hall, tapos mabalik naman sa Bacolod Government Center para mag-process sa iba niya clearance. Sa magaling ni Ma'am Rayos, kung kompleto man lang imo sining dokumento sa sulod sing sa kadlaw o bilalang ka oras Action Brian, makuha mo na ang imo sining business permit. Kung mo pahog lang to kay Kapitan Villarosa. Mga papitik ni Executive Assistant Montoyo, Action Brian. Tidason tuwing mambalo ko itan pahog bala naglia. Pero mayo ini nga tikang sa hambal naton ang mga negosyante hindi na pagpabudlayan. Correct, Action Brian. Kaya man ganing ang ang nabatan bilang recognition no nga pagka business friendly city sang syudad sa Bacolod Action Brian bin recognized gid sang pila sini ka mga organizations sa Pilipinas. Sige. Action Brian mga mga balita nga tipo natin gikan sa Bacolod City Government Center. Ang Action Yo Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Radio Philippine Standard. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Radio Philippine Standard Time Lasay. May nagalain nga nagaplay. Ano tabo ni sa kuman? Galumpat. Sige. Last 8:29 Action Radio Philippine Standard Time mga kaksyon. Nakakibot ako may nagasinulon nga lain iyang mga kwade sa kilid ko yaho. Sige. Salamat ni Action Dale sa balita gikan iya sa Kapitolyo Konsyudad sa Bacolod. Tiyan mo na, ang target mga 25 or more sa makakuha sa business permit sa syudad sa Bacolod mga aksyon karon nga 2020. Ni kamera sila kuno sang task force monitoring team sa paglibot sa tanan nga mga establishmento sa syudad sa Bacolod. Tiyan mo gimana dapat maghimuon mo. Karon kan fairness ang iban dira nga nag-uyang sang tiyempo nga makakuha gid sang business permit para hindi sila pagidakpon pag warningan ang iban nyo wala business permit taga-operate lang kag nagasalig lang sa mga ongoing process ngayon. Imagine mo na iyang January nagkuha sang permit why na human ongoing ang process asa naginiro na lang liwat ongoing mangyapon tidang iban daya nakakompleto na. Tidak mo na do kalaw ay bla dapat libot ginta. Kag kung sino tong wala ka comply, hindi pa kumpleto, ihatagan gid sang ipinalize na yun Kiti hindi naman na bag-o ang pagkuha sa business permit, kaya tuwigan mo naman ang trabaho tang ang ibanda ka tinunto pa. Para sigurado ngayon isla kuluha gid, dapat libuton tagid. Kada mo tawo da sa kwan sa Permits and Licensing Division, amo ning trabaho ta dapat himuan tagid isang amo sining tikang. Last 8:30, may kabilang kay Nildagwan si naka-monitor sa Tiniyon. Si Madam Elizabeth Malaka Gamala naga-monitor man. Greet niya lang ko si Reverend Father Casimiro Batalia
his birthday today. More power and God bless. Salamat. Robert Pico Cruz, ang shabu sa Banago, part na guro sang importation sang shabu halin sa BOC at Davao Group. Way ko kubalo. Si Mary Jane Salodares, naga-monitor man. We have Gigo Val Flores. Mayong gabi, Sir, upod sa akon friend kag pamilya, kami naga-upod sa imo patuntunan. Baw, grabe, may patuntunan. Palatuntunan siguro. Greet ko lang, Mami Joanna, Inday Marie, kag si Sir Dieg ko na. Si Kwan, si Sai Andy Kabaya. Good evening, sir. Monitor lang kami diri sa Overflow, Minahan. Salamat. Si Jen Perida Gacho. Good evening, sir. Tamyaw ko lang, Family Perida. Sa Cookin Building sa Libertad. Baw, salamat dira sa inyo. Tita Alover, salamat man, sir. Diri sa Canticbel. Gusto ko tani nga i-greet ko man si nanay, 90 years old na. Clues Alover. Loyal gid siya aksyon. Ilabi na sa drama kag harana. Salamat. Bati daghang salamat gid. Kativer Araman, Edith Biasca. Naga-monitor lang, pamati kuno si Maria Cargiente sa Tokyo, Japan. Thank you, gid. Action Bride, good evening. Anniversary sa ilan ni Mitoy kag Marie Chris Arquillo sa Barangay Araal, La Carlota. Jocelyn Kalamaan, salamat. Ligaya Osorio, mayang gabi. Action ni Brian. Tamiyaw ko lang ba na ko Idoy Osorio. Naga-monitor na Balian, Minuyan, Morsya. Christian Roa sa Victorias. Joven Herrera, good evening. Tamyaw lang pamilya dira sa Manghanoy Action Radio Live. Kamo dito Tondo, sa Tondo, Manila. Salamat gid. Joven Herrera, liwat. Verna Estocado. Dijen Jonah, Damo Maninoy, Damo Kasudlan, Ubra. Si Pitong, Mords, may kilala ko sina, ga-obra sa private pero sa Kapitol. Ang Mrs. Empleyado da. Gali. Yutik bisa akon be kay Sinestori Iscobido Araman. O naglumpat kita. Si Mildred Girdon Tahonera. Good evening, Action Bry. God bless. Monitor lang kami di sa Doha, Qatar. John Arquilas, Imelda Hamilo Bangguanga, Joseph Pacifico, good evening man sa Barangay Baliwagan, San Enrique, Pacifico Family sa San Enrique. Sa pamuluyo ko nga naga-monitor sa Nimatinion. Balikan ko iban karon las 8:33. Pabalik naton, may sa Sabado, yours truly, at to sa San Carlos City. Bangod sa Silof, kagin patigay na sa Barangay 5. Kaya na sang aga, may ginlothang to patay sa Ilagan. Mga kaksyon, tilapit manigarapan sa Barangay 5. Kagapon sang adlaw man, may ginlothang man sa San Carlos, magyapon, may langway na patay. Purting San Carlos, sumunod, huwag paulihi kung mga krimen ng paghamala. Una sa balita, una sa aksyon. Pagbalik natin, plus start na redaksyon na Eden Aboso. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion.
reports. Second portion. Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tando I Light. Tando I Light, ang gaan pag may kasama. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad mag-aksyon this time gina-endorso ginaton sa inyo. Ining panibago karon nga produkto no diri sa aton sa nga pagpangalagad ining produkto nga Evergreen Herbal Capsule no. Magabulig ini siya sa pagpabakod kag makabalansi pa sa mga sistema dira sang aton lawas. Ano brang epekto sang Evergreen Herbal Capsule kun magausar ka isini? Ang sobra ginabuhinan, no? Ang kulang ginadugangan. In short, ginabalanse ginya ang aton silikaw galingon. Ang mga sobrang dapat buhinan makaksyon sa lawas sang tawo nga makatugas sang balatian, amo ang sobrang nga kalamay sugar. Nga maring kausa sang diabetes na mention tana. Sobrang kolesterol tambok, sobrang uric acid, sobrang asin, sobrang tambok, no? Sobrang creatinine magkaksyon, sobrang acid kag constipation sa isa ka tawo. Ang Evergreen Herbal Capsule may ara ini sang vitamin A, B, C, E kag potassium. May ara man sang iron, mga kaksyon kompleto ini siya, no? Ang Evergreen Herbal Capsule. May calcium man siya, magnesium, zinc kag iban pa. So para mangin epektibo ini gamiton ginaton. I-try ginaton dira, no? Kag inequality product ini sang Doc Gico Alternative and Health Food Center mga kaksyon aprobado sang Food and Drugs Administration o kon FDA. So kamo dira mag-Evergreen Herbal Capsule na para sa aton sinikayong lawas. Una sa balita, una sa aksyon. Gina-try ko nga malambot karon si Action Eden Abuso sa mga balita niya gikan sa Negros Occidental. Kay porte mo ni mga balita na Action Eden man, no? Dito sa syudad sa San Carlos nakatutok ini siya kaina bangod sining isa naman ka pagpang luthang, no? Wala untat mo nga luthanganay dito sa syudad sa San Carlos mga kaksyon. Halos gahibi ang simana kung wala sang amo sila nga aksidente diya dito kung insidente sa amo nga lugar. Pero tamyawon tani aton sini mga mensahe no? Si Sherilyn Oro Javier, si Kim Rosalina, good evening, Sombray, listening from Tangob, Patamyo lang kay Papa ko, sabana ko nga si Jo Marie Rosalina, kay Yongyong Amper, salamat gid. Si Bel La Chica Fihidero, salamat man. Maperti. Salamat gid, ano? Natividad Tingson, we have Manjo Arniho,
Maayong gabi, Action Brian. Monitor lang kami security guard Larry Bayog, Dan De Los Santos, Romnick Hamilo, sang Sota Binto Joey, sang school tour kag kay Chief Rolly Alvarez, happy birthday and more power. Inday Blazara mano, Jose Moncal Torilla, Joseph Pacifico, yan na-mention ko na kay yan. Salamat gid sa pag-monitor si Doc Gico Health Info. Good evening. Nag-monitor man sa aton sinimat nabasa ko pa. Nabatiyan niya to galing aton nga endorsement bago ginlang. Salamat gid ma sir sa pag-monitor diri sa aton last 8:41 sa aton sini nga pagpangalagad. Sa balita, sa aksyon. Arena sa aksyon din na boso sa no po aksyon din may gabi. Action na Bray matapos ang one-time big-time operation nga ginpatigayan sa San Carlos PNP. May patay iya nga isa ka drug personality matapos ginluthang sang wala pa makilala nga persona. Las 12:20 kay inas ang kagahon gid lamang Action Bray sa Ilagan Street, Barangay 6, Syudad sang San Carlos. Barangay 6 no? Yes, correct, Action Bray, Barangay 6. Adjacent lang ni sa Barangay 5 sa Sabado, tupaday gid lang ni sila 5 size. Oo. Amo na Action Bray kay di bala ginpatigayunan to gani at actually gin close tong Barangay 5 kag pila ka bahin sang Barangay 6. Ginkilala ang biktima kay John Ray Marceliana, 24 anyos, Action Bray kag residente sang amuman nga lugar. Sunod kay Staff Sergeant J. Caballero, investigador sa among nga kaso. Sa ila pagpangusisa, nakita ni Action Bray sa mga saksi nga samtang nagatambay sa lugar sang insidente si Marceliana. May nagpalapit nga isa ka lalaki kag nag-istorya sa iya. Sunod pa sa mga saksi Action Bray, posible kilala niya gito kay do ka casual lang bala pagpalapit na istoryahanay sila. Tapos nakibot na lang sila nga pagkadugay-dugay nagdalagan iya si Marceliana. Pagdalagan ni Marceliana, wala na siya ginlagas pa sang suspetsado, kundi gintiro na lang gid Action Bray. That's why nga naigo ini sa likod nga amuman ang gintunaan sang iya sini nga kamatayon. Matapos ang insidente, do sa wala lang may natabo Action Bray, nagtabok lang ang suspetsado kag nagsakay sa motorsiklo nga nagahulat sa piyak sang dalan. Imagine mo alas 12 ang kagabihon, way mas laobra pero kapululongko das las kilidalan kina. Yes, Action Bright. Muna may mga tambay. Tapos si Marceliana, kay initially Action Bright sang hapon, may napangita kuno sa iya. Tiara sa ila balay, doon nagatulog-tulog, wala kuno Action Bright. Suno sa iya pamilya, may nagapangita sa iya. Wala naman lang gin-mind. Pagka amo to Action Bright nga mga inoras, mga lapit alas 2:20, nagwa ining si Marceliana, kag amo na to, may nagpalapit sa iya, kag in-istorya, kag amo to gintiro siya. Pero sunod kay Caballero, Action Bray, aminado iya ang pamilya sining biktima nga naga-intra sa illegal nga droga. Rason nga amo maning ginagapanguna nga motibo nga nakita sang kapulisan sa nagluntad man nga krimen. Na-recover sa crime scene Action Bray nong isa ka basiyo sang kalibre 45 nga armas luthang kag kumbinsido ng Action Bray si Caballero nga masolbar ang kaso bangod madamo sa nakakita sa pagtiro ka Marceliana kag madamo man sang nakakita sang itsura sang suspetsado bangod nga wala ini nagabonet Action Bray mo. Kag amuman ang kaiso gani Action Bray kay pagtapos niya tiro nagtabok lang nagsakay sa motor nga nagahulat sa piyak sang dalan kag nagpalagyo sa wala may baluan nga direksyon. Pamatian nato na Action Bray no si Staff Sergeant Jake Caballero. Actually, based sa among ocular investigation by the bystanders, may nagpalapit sa iyang person, unidentified person. Then, after several conversation nila during the person, hostily the victim John Ray, nung dalaga ni siya pasulod sa small alley of Ilagan Street. Then drew the firearm of the unidentified suspect person and shoot the victim. Sa nagpatigayon sang one-time big-time operation ng kapulisan sa San Carlos.
nagpatigayon man action by isang one-time big-time operation man ang kapulisan sang Talisay sa tong Enero 17. Kay gali action by base man inino sa pagsulundan nga gipapanaog ni PR6 Director Brigadier General Rene Pamuspusan. Sila kay Lieutenant Ray Cordero, Public Information Officer sang Talisay PNP, ang ining one-time big-time action by ang isa ka operasyon kung diin sa isa ka adlaw magapatigayon sila sang operation angot sa illegal nga droga, most wanted person, illegal nga pagupot sang armas luthang, illegal nga pagpanahor, illegal fishing, kag illegal logging action by. Kung kompleto, isa ka adlaw amo na tanan nga accomplishment. Sa tong Enero 17, naresto sa Talisay PNP ang top 5 most wanted person nga ginkilala iniya kay Gilbert Digueras, 44 anyos, bangod sa kaso nga rape. Arestado man ang wanted person nga si Christian Dayuno sa kaso naman iya nga pagpangawat. Sa amo man nga adlaw action bray na recover sang kapulisan ang 33,000 pesos nga balor sa Saskatchewan Shabu kag nadakpan sanday Juanito Pavilio 58 kag Ferdinand Flores 37 anyos. Gabi man sang Enero 17 sa gihapon action bray gin-surrender ni Alfred Bermudez ang iya sinikalibre 38 revolver nga armas luthang. Sa amo man nga adlaw nagpatigayon man sila sang duha ka operasyon sa illegal fishing kundi nakaaresto sila sang 3 ka persona samtang isa naman sa illegal gambling kundi duha naman iya ka persona ang nadakpan. Ti sunod sa kay Cordero action bray wala labot nga ti wala man sila nagapabaya adlaw-adlaw nagapatigayon man sila sa ila operasyon pero ining one time big time action bray dugi na schedule ni Coronila mo pareho sang sining nga January 17 to 19 amo na action bray ang patigayunan nila pili lang da sila sang date nga patigayunan nila sang one time big time. Ti sunod gani kay Cordero action bray naku man bala nga bulig, hindi lang syempre para sa ila achievements, kundi para man sa mahapos, kumbaga sa ila action bray, nga madakpan ila binang mga wanted person nila, mahimo na nila sa isa kadlaw action bray, kag mando gina ni Brigadier General Rene Pamuspusan. Pero ang nami lang galing sa ilang operation, ginawa yung patay action din, no? Yes, amo gin-action bray ang nami wala labot nga legitimate operation siya. Importante action bray wala lang sang mga kumbaga madudahan naman bala bala naman sa mga sang publiko nga anomalya naman kay base ano naman natabo sa operasyon kung may mga nagkalamatay. Di mo lang ni action bray kanabi bala nga ti although nga ti suspect na siya kinanlan na siya nakpon pero hindi man action bray pagpakabayon nga ti madula na lang siya sa kalibutan. Tagaan tsansa nga maka-explicar man sa bahin nila kay ti mga ini mga suspitsado ni mani sila pero ang korte nang bahala magpamatbat day sila. Correct action right. Sa subong wala pa man may na-schedule liwat nga one time big time operation. Pero pasiguro sang kapulisan iya nga padayon ng ila operasyon ilabi na action bray sa illegal batok sa illegal nga droga. Mga balita halin sa NOPO ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat Action Eden Aboso, balita gikan sa NOPO. Tewat na mention ta San Carlos City. Mayaraman sa one time, big time, galing Talisay City PNP. Ti may nagkaladakpan man. Sa Banago, ganiho, may isa ka lalaki yang binuno. Ti patay gining 40 anyos niyo. Nga dira mismo, kay ano ni oras ginbuno man. Dira mismo sa may sitio si Bukaw, Barangay Banago, sinigid labang hapon. Kung gindugang, kung di pamangkol, kay Kapitan kay na Mihares, pangatol naman tong ulo mo. Arsenio is Lupor Jr. Amo na yung taga Purok Bantod, Barangay Pahanukoy. Suno kay Police Station 3 Officer in Charge sa Police Lieutenant Colonel Libby Panggi Makaksyon. Nagpadulong gidlaman sa lugar ining pobre. Kaga insakto kung sa mga lugar kag dito ginbuno. Iway panabalaan sa kapulisan kung yung suspect nga sinong suspect nga ini, no? Grabe, no? Ang pamangkot nga to, ano to siya, anong transaksyon nito sa Sibukaw to? Okay. Grabe man, no? So, amo na kadelikado karon sa sitwasyon sa palibot ta. Kung kaysa,
do kaladlok na maglibot-libot, yung maglagaw-lagaw, no? Sa mga lugar-lugar, kibot ka lang, may maungot na skilid mo. Sa police station number 3, ting officer in charge subong na-interview na Action John, si Lieutenant Colonel Levi Pangge. Sinambal ta na, nga may order ini sila galing ko may pagin papel bla kay ginulat pang pirma mo ni presidente o kon ni OIC ni Police Colonel Henry Binyas, ang director sa BCPO, agod nga kakason ang tanan nga police dira sa police station number 3 mga kaksyon. Di subong nag-report to subong si Sir Pangge na OIC na siya. Why na si Police Major Ruel Kulanag. Abaning result mga kaksyon sa tublang nagpagpalagyo sang 4 ka preso nga nagsululong ka manang ini mga kaso nga mga illegal drugs mga kaksyon. Then police station number 9 si Police Major Jovito Pastrana nagahulat-hulat man kung anong matabo ni siya kay napalagyuhan man priso sang Biyernes to nagsungka man kapon. Tingiban nga mga police stations di ba kuida hogid magkulokumpiyansa na kay kadamo kung isa ti siyempre priso inang iban dira yan nagahandom gina nga makagwa dira di kon makagwa gid man kaso na no kasuhan ang police mismo ti negligence na mo ti inablang kung isa man nag-retire ka na ara ka na sa serbisyo mga 15 ka tuig na pulo ka tuig madisgrasya ka lang bangod sining pag lulumpat kag pagpalagyo sa mga priso mga kaksyon. So kung ikaw ang jailer dira this officer ka kung sino man ang mga police bao alert gid sa tanan nga oras. Alert kita lang oras kay mga priso ya kon makapagar makanigar antog sina makachansa rather malagyo na sila ya. Ari pagid sa kabalita nga dapat halalungan gid sa mga Girikanan baw kung kaysa kon makasalang kabataan ta labi na gid ko naga-edad na bay nga tag siyam ka tuig pasaka di ta gid pagulo akigan gid masyado kayo ining isa ka natabo nga gin-report ka man kahapon sang aga isa ka 13 anyos bala nga nagpanginmatay sa isa ka barangay diri sa Bacolod bangod nga nakigan gid lamang. Korte nga mahuna-una sang kabataan. Sige, maayong gabi lang kay Ruby Rosme naga-monitor Joyce Montiel salamat man. Bia Jonathan naga-monitor man si Manuel Miraflores Cuales. Good evening Action Brian. Ari sige lang kami paurok-urok kag pamati sa Action Firing Line Qatar niya. Hi lang ko kay Jojo Arturo Soliano sang Ramos diri sa syudad sang Bacolod North Drive mga kaksyon. Gerson Arcelias Kasiple, good evening, monitor lang kami always Action Brian, Tata Kasiple niya sang Takuling, salamat. Good sa inyo dira. Good evening, liwat kay Doc Kiko, health information or info na monitor sa Sinimatinyon. Sige, ang iban pang mensahe di sa piyak naman nga konaton na cellphone. Hi, good PM Action Bri. Monitor lang kami di sa Locsin 2. Tamyaw ko lang family Cabales. Ang ako nasawa, kaganak, ang nagapanamyaw si Chito Sanico. Bao. Salamat na sa inyo. Good evening, Action Brian. Ang good tani, ang unahon sa mga polis, panakop among mga mayor nga gamot, kaya ang mga sanga malaya lang na kung wala na ang gamot. Tamyaw ko lang si Mintong Pasigado, Alex Talamane, Jomar Priolo, halin kay 3235. Hamalya ko nung ugat, gig kuno papason kay mga dahon, malaya na kuno, no? Good evening, Action Bri. Halos tanan di sa Amon Barangay. Nagapamati gid. Bunga, nagapamati gid kami gabi-gabi. Tamyaw ko lang family Realde. Hinardino Caniete. Kauntaw. Karigay. Kagbanwa Hako Salim. Garyong ni sang DSB. Wow. At idra ya Action Radio Country na daya. Action Bright, good evening. Ang province may ginhatag sa senior citizen financial 3,000 kada 3 ka bulan. Action Bright, wala man ginabakal bulong, ginabayad man lang sa lending ko no. Ati problema na nila. Nabantayan Action Elms. Away na ko na, no? Away na ko. Mga senior citizen, doy, baka yun ako no bulong, ginalinding nyo lang na. Bayad, may guro kita, na resitas, doktor ay, ninto ilang gobyerno. Bay ina na sila, kaya siguro okay mo na sila. Tuladlawan, pag hindi.
Good evening, Action Bryce. Sakto ginang ara gid da laban sa Banago ang Gabaligya Siabo. Kay bisan taga silay dira kadto kag magbakal Siabo. Mayara pa gina mga maglabay tricycle gadulong gaduhol sa bata nga lalaki idaho sa driver ka tricycle. O sunado ya oh. Guro na ka kamera kada guroy na. Good, hindi tal paglahato na. Kay sarambal ta na kina sa 41 mil ka populasyon sang barangay Banago. Mayla na guro mayara sa kalibo na guro nga diktos da. Ang iban day mga mabuot na sila pangabuhi na dang ilaya. Di tagid pag i-generalize abi na. Para man sa benepisyo sa taga Banago. Good PM Action Bry, ask lang ko tani, where maka-complain kay daw damo naging Gabaligya siya bo diri sa may data. So damis. Barangay 14 daw pawala man ang official day. Oh. Hindi na pagbasa number ko ah. Oh. Dito ka kantos police mismo. Kantos police kay sugid bla, piyo ko na aksyonan na nila. Arada sa gamonitor lang ko San Sebastian while gahigda. Amo man ko adik mamati liga drama o balita kag drama sinunalin Valles niya. O tema ko muna. Ara da back up 8 astig mang dakop. Arya adik siyo, adik sa Action Radio. Nan. Kuro kada gabi mo na guro yang balko. O sige na, monitor na mga adik sa Action Radio. May gabi sa tanan nga asar. O ari pagidlain paginiyo. Bumayo paginiyo. Asar, ha? Asar. Adik sa Action Radio. Taga Gintorilan niya, San Enrique. Naga-monitor gali asar na asar man. Kita nyo na, may mga kaugalingon ka mga ideya na gina-share this aton. Asar ha? Adik sa Action Radio. Good, salamat gid, salamat gid. Diri wala gani aksyonan sang back up 4, bisan gin report namon ila kon gabi daw fiesta diri sa Purok, Kubay. Dapat maaksyonan na di. Action Bry, hindi lang paglawagang number ko. Salamat gid ah. Oh, Station 4 sa Kubay kuno ga fiesta to di basi kami naili man da. Good evening, Action Bry. Tuod nang siling naginainto lang nila ang mga senior citizen. Kaya diri sa amon gani sa kanduni. Amo man. Away ko kabalo sina. Ninto nila mga tigulang wala ibandag ka nagkalamatay wala gikakuha sang pensyon nila. Sabi hatag yun na senior citizen daay. Oh. Action Bry, ang matuod kung nga na-delay ang pagpanagtag sang notebook. Kag iban pa kay ginabiding nila kung sino ang dako nga komisyon. Away ko ideya sini. Nga maghatag. Pasulit-sulit nga problema hindi nakita ni Leonardia. Oh. Dugay na natapos ang eleksyon. Idahilan sa delay. Oh. Komisyon nga dako ang gusto gani i-delay. Ako magkasakit to no. Lagi ko ideya sa naman ko komisyon na kay ako makabalita lang ko di goods na ko mo. Oh. Sige ka text di kontra kay Mayor Bing Lerdia. Birahon tadi karon sang iya nga mga bubuit. Nga may naaranadan sa may naga-intra di. Inatira ko kon gabi kon monohon kung syudad gusto niya. Ang syudad pirmi pahamutan talang bisan di na reklamo. Una sa balita, una sa aksyon. Ari mga jamming tao ah. Mayang kabilang lang kagawad Noble sang barangay Pahanukoy naga-monitor sang aton silimat tiniyon. Honito, ganyan, sorry. Police Lieutenant Honito Pastrana. Jovito yung akon kinano. Salamat kinindayan. Action Bry, good evening. Nya, punta subong nga. Salamat gid. Why na kita sa igo pang oras sa aton sa nga pagpangalagad. Upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpangunan Action Rex Cantong. Station Manager Action Una Magbanwa. Sa technical side, we have Action Nelmar Madera kag El Rey Dotilios. Sa News Center, Action An Defensor. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Kaginyo naman namatian maka-aksyon na isa ka memorableng istorya sa Action Firing Line. Maghilibati tabwas sa mamagyapon nga estasyon kag oras. Ini sa Action Brian Morden. Nagapasalamat gid sa inyo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good night and God bless. Manila,
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.